Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa #1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Marso 12, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lagari mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita lokal. Mayor Jerry Treñas ginpasaling nga wala sa may madulaan nga trabaho sa street sweeper sa pihak sa pag-procure sang syudad sa sweeper truck. Latest update karon sa nagapanay nga Iloilo City Schools Meet 2024. Ano bala ang mga distrito diri nga nagapanguna sa sining integrated meet? Samtang sa piyak sining bahin, pila ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo naglalabot na sa 400 por kilo ang baligianay sang baboy. Dugang pa nga mga balita, pamilya sang lalaki nga naglabo kag nagalutang patay sa iya sining amay, wala na sang plano nga magpasaka sang kaso. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, bantayan ang mga produkto diri, no? Ngayon siniiyang atipunon sa buwan naman o Salvo Year 18 promo sa Bombo Radio kag Star FM nga kun siniin 7 million pesos in total prizes nationwide ang igapanagdag. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita nasyonal manggad ni Pastor Apollo Kibuloy ginapaukay sa Anti-Money Laundering Council o NAMLAC. Ining founder sa Kingdom of Jesus Christ, no? Sa aton sinikaron niya makabombote luyag diri ni Senator Risa Ontiveros nga kalkalon sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang ginapayag nga money laundering scheme nga ginakaulamiran sa assets karon sa Kingdom of Jesus Christ sa founder Apollo Kibuloy. Igimpayag diri karon ni Ontiveros mga biyan nga ginimbitaran sa Senate Women and Gender Equality Committee ang AMLAC sa masunod sining hearing agud matumod ang suyop ni Kibuloy sang pondo halin sa mga followers sini sa KOJC o Kingdom of Jesus Christ pinaagi sa money laundering. Sa ulihi sining pagpatigayon sa hearing sang Senado sa ligasyon batok sa kay Kibuloy, isa ka overseas Filipino worker na gikan sa Singapore nga si Renita Fernandez ang nagtistigo, no? Kag iya sining ginpahayag nga 90% sang iya sining ginpadala nga sweldo nagtupa sa simbahan. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita ining pag-umpisa na, no? Kabay pa matutuon na ini sa aton sining mga kabombo sa pagban sa e-bikes, e-trikes kag tricycle sa mga national roads. Umpisahan kuno dito ini sa National Capital Region, mag-umpisa banwa sa bulan sang Abril. Sa aton sining karon nga mga kabombote kon matigayon ini hindi malayo kang i-adapt man ini sa iban sining mga local government na unit ang pagban sining mga e-bicycle, e-tricycle kag mga tricycle sa mga national roads. Although nga tikon na lang taon naton sa aton sining laye mayara na dira banwa nga pagsulundan, no? Nga kun sanin wala iya ginapanugutan ang mga e-bikes, e-trikes o kung mga tricycle man nga mag-apply o kung magbiyahe sa mga national roads. Pero diri iya sa bahin sang syudad sa Iloilo karon isa man sa mga ginakabig iyang problema sa bahin karon sang trapiko ining pagpinagusto na lang sa mga e-trikes, e-bikes driver.
ang kakurulba pagin sinadira banwa no kay kunti may mga e-tricycle subong nagatagiti ang init. Ang iba na insindihan tamani nga nagabiyahe para iya nga may pangdawa-dawa pero gina-customize nila ang ila siniya nga mga e-tricycle ginabutangan sang mga tabon no nga naga-block sa ila siniya nga makabig naton na vision abe sa pagmaniho. Di kibot ka lang imo iya nga gulpiada lang may masulpot iya nga e-tricycle sa imo sini nga kilid kung nagamaniho ikaw sang salakyan amo ina banwa ang isa sa mga ginatunaan man sang disgrasya sa dalanon. Tikon may mga pasahero ina siya kag mapilasan ti makaluluoy iya ang nagamaniho sang salakyan. Kadwa pagin siniya nga mga konsiderasyon naton ti hindi man ni-registered nga nano kung why ni maristro sa Land Transportation Office ining mga e-tricycle, e-bicycle why niya sang mga ginatawag siniya nga insurance. Dako ang pramukol karon sini banwa sang mga makasagaid o kung mabungguan sang e-trike or sila man makabunggo sa e-trike pananglitan nga mayara karon sang mas samaran. Kag isa pagid karon sa mga talupang doon man nga balita nasyonal sa aton sini nga pagpangalagad may mga nasiplatan kuno nga South American drug syndicates ari na diri sa pungsod ng Pilipinas. Amo ni karon ang ginaimbestigaran sa aton siniya kapulisan, no? Boti ko maghambal ka nga South American drug syndicate sa aton sini karon niya magkabumbo. Ti cocaine na diri, kokaina na diri ginaistoryahan ta. Sos Maria kagusip ba hindi madugay bala kag i-feature man ang palagwaon niya ti inang Narcos Philippines. Kay nasa lapuan ta palang ang Narcos Colombia palang kag Mexico mo. Anyway, dugangan nato ng mga dalaguan sini kag mga talupang doon man nga mga balita lokal and national sa paday nga pagpalayag sa bumuanay sa uto pagganapos sa Bombo Network News. Isa kaman bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon na Martes, Marso 12, taong 2024. Sa ating mga headlines, 14 na dredging vessel ng China namataan sa lalawigan ng Zambales. Nasa 180,000 namang pasahero inaasahang bubuhos sa araw ng pagpasok po yan ng Holy Week doon sa NAIA. Korean firm na Miro bubuksan naman sa publiko ang source code ng automated poll system para matiyak na walang irregularidad sa mangyayaring 2025 midterm elections ayon yan sa Commission on Elections. Si Vice President Sara Duterte naman binigyang diin na dapat magkaroon ng patas na laban sa tamang korte para yan kay Pastor Apollo Kibuloy.
Office of Civil Defense Region 6 dyan sa Western Visayas ay pinag-aaralan na kung magdideklara ng state of calamity sa naturang rehiyon dahil pa rin sa tumitinding pinsala ng El Nino phenomenon. Sa international naman, life expectancy ng mga tao sa buong mundo abay bumaba ng 1.6% dahil sa COVID-19, base na rin sa isang pag-aaral. At mamaya may mga update tayo sa ating balitang palakasan, pagbati, buhos doon sa pagkakapasok ni Pitesio at Villegas para sa darating na Paris Olympics. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Puspusan umano ang gagawing pagtalakay ng plenaryo ng House of Representatives sa Resolution of Both Houses No. 7 na naglalayong amyendahan ang economic provisions ng 1987 Constitution. Ito ang sinabi ni House Majority Leader Manuel Jose o Manix Dalipe na naniniwala na matatapos ang pagtalakay ng plenaryo ng Kamara. Yan ay para sa panukala sa araw ng Miyerkules sa susunod na pagbuboto hinggil naman sa naturang panukala para sa ikalawang pagbasa na. Ayon nga kay Dalipe, ang haba ng magiging debate ay nakadepende yan sa dami ng mga kongresista na nais na magtanong kaugnay pa rin ng naturang resolusyon. Kumpiyansa naman ang leader ng Kamara na mas magiging maikli ang deliberasyon sa plenaryo kumpara sa naging pagtalakay dito sa panig ng Committee of the Whole ng House of Representatives kung saan mayroong mga inimbitahan na mga resource persons. Ayon naman kay Cagayan de Oro City 1st District Congressman Lordan Zuan, ang haba ng oras para sa naturang panukala ay ginugol sa pagtalakay sa resolution of both houses. Partikular na itong both houses No. 7 resolution ay patunay na nais ng Kamara na makagawa ng isang magandang panukala. Nagpasalamat naman si One Rider Party List Congressman Rog Gutierrez sa liderato ng Kamara dahil hinahayaan ito ang pagsasagawa ng malayang talakayan at diskusyon hinggil pa rin sa naturang mahalagang panukalang batas. Naalarma naman ang mga residente sa coastal town sa Zambales matapos na mamataan ang nasa 14 na dredging vessels ng China noong nakalipas na linggo. Ayon sa ilang residente sa may barangay Sindol, nagsimula umano ang mga aktibidad ng dredging vessels na mayroong mga Chinese crew members noong Oktubre ng nakalipas na taon, kung saan tanging nasa 2 o 3 dredging vessels lamang ang namataan noong sa naturang lugar noong January po yan, subalit nagsimula na anya ang kanilang full blast operation at may mga araw din na nasa 20 barko pa ang kanilang nakikita sa lugar. Base naman sa Administrative Order No. 13 ng Department of Environment and Natural Resources, ang Natura daw na dredging project ay parte ng river restoration para sa rehabilitasyon ng heavily silted channels ng Bukaw River sa bayan ng Botolan, ang Maloma River sa may bayan ng San Felipe at Santo Tomas River na bumabagtas naman sa may San Marcelino, San Narciso at San Felipe sa Zambales. Ito ay para maiwasan daw ang pagbaha. Ang buhangin mula sa lugar ay ilalagay naman sa reclamation area sa Pasay City at maging sa paliparan sa lalawigan ng Bulacan. Ayon yan kay San Felipe Mayor Rehard Herezano. Anya ang mga komunidad na pinakapektado sa naturang dredging activities na isinasagawa ng China ay ang harbor engineering na pinangunahan po yan ng China Harboring Engineering. Ay doon po sa may dakong Tektek sa may barangay Sindol at Sitio Lawag sa may barangay Maloma na kapwa na sa bayan ng San Felipe. Ipinaliwanag naman ng alkalde na palagi kasing dumaranas ang coastal town ng baha dahil ang pangunahing mga ilog nito, lalo na doon sa may Santo Tomas, ay nananatiling heavily silted o natabunan dahil sa sand at lahar na naipon matapos nga pumutok ang Mount Pinatubo noong 1991. Kaya't ang tanging solusyon niya dito ay hayaan na dumaloy ang naipong buhangin sa pamamagitan ng dredging activities patungo sa may bukana ng ilog. Nag-issue
din ng kaukulang permits ang Interagency Committee na kinabibilangan ng Department of Environment and Natural Resources, Department of Public Works and Highways at Provincial Government ng Zambales para payagan daw ang dredging operations ng China sa kanilang bayan. Naghatid na yan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hindi aabandonahin ng gobyerno ng Pilipinas ang 17 Pilipinong seafarers na nananatiling bihag ng Houthi rebels. Yan ay simula pa noong Nobyembre ng nakalipas na taon. Ito naman ang naging pagtitiyak ng Department of Foreign Affairs, partikular na ni Undersecretary Eduardo De Vega. Bagamat hindi pa anya mapapalaya sa lalong madaling panahon ang 17 bihag dahil naman sa mga demand ng Houthi rebels ay political in nature umano, mga kahilingan at hindi kayang maipagkaloob agad dahil maraming kaakibat na responsibilidad at koneksyon ang naturang mga kahilingan. Kaya't hindi kasama ang mga ito sa batch ng 11 Pinoy seafarers na lulan ng Barbados flag carrier na MV True Confidence na inatake din ng missile ng Houthi na nakatakdang bumalik naman sa ating bansa mamayang alas 6:15 ng gabi. Sa kabila nito ay tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs official sa pamilya ng 17 seafarers na ipagpapatuloy nila ang pakikipag-ugnayan sa mga ito para malaman ang kanilang sitwasyon at ibabalita doon sa mga pamilya dito sa Pilipinas na nag-aabang din ng mga update hinggil sa kanilang mga mahal sa buhay at kung ano na ang kalagayan ng mga ito lalo ng aspetong pangkalusugan. Ang 17 bihag ng Houthi ay kabilang sa 25 crew members ng MV Galaxy Leader na na-hold naman ng Houthi rebels at umatake doon sa sasakyang pandagat na naglalayag sa Red Sea at Gulf of Aden na konektado sa Israel bilang pakikisa sa kaalyado nilang Hamas doon sa Gaza sa nagpapatuloy pa rin na gera sa pagitan ng Israeli forces at ng grupong Hamas na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natatapos. Samantala, inaasahan naman na abot sa 180,000 na pasahero ang dadagsa kada araw sa may Ninoy Aquino International Airport sa darating na Holy Week. Ayon kay Manila International Airport Authority Acting General Manager Eric Jose Ines, magkakaroon ng karagdagang 50,000 na pasahero ngayong Semana Santa kumpara sa karaniwang bilang ng pasahero sa paliparan kada araw na 130,000. Bilang paghahanda naman sa inaasahan ngang dami ng mga pasahero, plano ng Manila International Airport na makipagtulungan sa pulisya at sa Metropolitan Manila Development Authority upang makontrol ang paglalapan ng trapiko papunta at paalis ng mga paliparan. Nagbigay din ng babala si Office for Transportation Security Kim Marquez sa mga pasahero na suriin ang listahan ng mga ipinagbabawal na item o kagamitan ng naturang ahensya upang maiwasan ang mahabang pila sa NAIA. Sinabi rin ni Marquez na hindi na maaaring mabawi pa ang mga nakumpiskang gamit kung kaya't inaabisuhan niya ang mga pasahero na kung nagdududa ay mas mainam na lamang na iwan sa kanilang bahay ang mga ito para maiwasan ding makumpiska. Samantala, inaasahan naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines na magkakaroon ng pagtaas sa karaniwang bilang ng mga pasahero sa 44 pa na commercial airports na kanilang pinangangasiwaan. Kung matatandaan, noong mga nakalipas ngang Semana Santa, umabot sa 231,479 ang bilang ng mga pasahero sa taong 2021 habang 1 million naman mahigit ang naitala noong 2022 ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Sa oras na 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali, buka tayo ng mga update dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso, mga kabombo. Sari-saring mga pagtalakay ang inaasahan ngayong araw dyan sa Senado at itong si Senator Ronald De La Rosa binigyang diin yung kahalagahan ng Reserve Officer Training Corps upang mapalakas pang depensa ng Pilipinas sa gitna yan ng tensyon sa West Philippine Sea. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo JC Galvez.
Binigyan diin ni Senate Public Order and Dangerous Drugs Chairperson Ronald Bato de la Rosa na kailangan ang Reserve Officers Training Corps o ROTC upang mapalakas ang depensa ng Pilipinas sa gitna yan ng tensyon sa West Philippine Sea. Ikinadisme ng senador kung hanggang sa pagiging keyboard warriors na lamang ang kayang gawin sa paikipaglaban ng mga Pilipino para sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Ang payag na ito ni De La Rosa ay sa gitna na rin ng patuloy na pagtutol ni Senadora Risa Ontiveros sa mandatory ROTC bill at sa halip, mas dapat na paigtingin ng AFP modernization at iba pang aspeto ng national defense para patuloy na maprotektahan ang teritoryo ng Pilipinas. Git ni De La Rosa, dapat depensa ng bansa kahit kailan at kahit saan at ang pagkakaroon ng malakas na reserve force ay makatutulong sa pangangalaga ng soberanya gaya na lamang halimbawa sa mga bansang Israel at Singapore. Tanong ni De La Rosa kay Ontiveros ay kung paano dedepensa para sa bansa kung wala tayong reserve force at saan din kukuha ng hukbo kung sakaling ubos na ang ating mga kasundaluhan. Naniniwala si De La Rosa na hindi tayo magkakaroon ng maaasahang depensang pambansa kung wala tayong sapat na reserve force at sa pamamagitan lamang din ng ROTC program makakapag-produce ang Pilipinas ng sapat na puwersa. Oo, sige. Gusto niya. Wala tayong reserve. Sige, go ahead. Ayaw ninyo. Sige, hintayin natin na walang hihintayin ng ibang bansa na yan. Pagdating ng araw. Sige, ayaw ninyo. Go ahead. Make your day. Diba? Ay, bakit naman ganun? Diba? Bansa natin ito. Bansa natin ito. We have to defend this country anytime, anywhere. Kailangan depensahan natin ito. Hindi, paano ka makadepensa kung wala kang reserve? Pagkaubos ng sundalo mo, saan ka kukuha ng pagsuporta ng sundalo? Sige tayo. So, ibig sabihin, yung ating pasigaw-sigaw dyan na lumaban tayo sa West Philippine Sea. Hanggang rhetorics lang yun. Kulang aksyon. Papapagitan tao lang tayo, lumaban tayo. Hindi natin po pwedeng walang hiyain tayo ng mga Chinese na yan. Pero hanggang rhetorics lang, walang aksyon dahil ayaw mag-ROTC. Sa ngayon, naipresenta na sa plenaryo ng Senado ang Mandatory ROTC Bill o Senate Bill 2034. Inaantabayan na lamang na ma-schedule ito para sa period of interpellation. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Lumalabas sa isinagawang pag-aaral ng US-based Institute for Health Metrics and Evaluation na bumaba ng 1.6% ang average life expectancy ng mga tao sa buong mundo sa unang 2 taon ng COVID-19 pandemic. Ito ay makalipas nga ang ilang dekada ding pagtaas ng pandaigdigang life expectancy. Sa naturang pag-aaral, mas malaki ang naging epekto ng COVID-19 pandemic sa mga adult sa buong mundo kumpara sa anumang event na naganap sa kalahating siglo, kabilang na riyan ang mga sigalot at kalamidad. Noong namang 2020 hanggang 2021, bumaba ang life expectancy sa 84% ng 204 na mga bansa at teritoryo. Ang death rate naman sa tao na mahigit 15 anyos ay tumaas sa 22% para sa kalalakihan at 17% naman sa kababaihan sa nabanggit na period. Ang Mexico City, Peru at Bolivia ang ilan sa mga lugar na malaki ang ibinaba sa life expectancy. Sa kabila naman ng setback sa kasagsagan ng pandemya, mas matagal pa rin naman ang buhay ng mga tao kaysa noon. Dako tayo sa mga balita muli dito sa Pilipinas. Inihayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na imposible umano hanggang sa ngayon na maibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos per kilogram kagaya ng una nang naipangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Saad pa ng dating Pangulo na patuloy na tataas pa ang presyo hanggang sa mga susunod na pagkakataon. Anya, simula nung nakalipas na taon ay tuloy-tuloy na ang nakitang pagtaas sa presyo ng nasabing produktong agrikultura kung saan ang retail price
price ng premium rice ay nasa 67 pesos kada kilogram, habang ang local well-milled rice ay nasa 57 pesos ang kada kilo, at ang local regular rice ay ibinibenta naman sa 53 pesos kada kilogram. Bagamat imposible na maibaba sa 20 pesos kada kilo ang presyo ng bigas, sinabi naman ng dating Pangulo na maaari pa ring makontrol ang presyo ng bigas kapag humiling si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso ng emergency powers ukol dito. Ang naturang emergency powers ang siya umanong magkakaroon ng kapasidad ang isang presidente o leader ng bansa na magtalaga ng mga kaukulang tanggapan na siyang mga ngasiwa dito at maglaan ng kaukulang pondo kung kinakailangan. Samantala, base naman sa pagtaya ng Department of Agriculture, inaasahan na nasa 200,000 metric tons ang posibleng palay losses dahil naman sa epekto ng El Nino phenomenon o napakainit na temperaturang nararanasan sa malaking parte ng ating bansa. Kaya ayon kay Federation of Free Farmers National Manager Raul Montemayor, ang pagbawas sa maaaning palay ay mga ngahulugan din ng karagdagang pressure para sa pag-angat ng bigas o presyo ng bigas para mapunan ang supply gap na ating nararanasan sa mga panahong ito. Sa iba pang balita, pumayag ang South Korean firm na Miro System Corporation Limited na buksan sa publiko ang source code ng fully automated vote counting at audit system nito para matiyak na walang irregularidad sa pagdaraos ng 2025 midterm elections ayon sa Commission on Elections. Isa lamang ito sa mga napagkasunduan kasabay nga ng paglagda ng 18 billion pesos na kontrata para sa full automation system with transparency audit or count o fast track project kahapon sa pagitan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia at Miro President Chong Jin-bok. Ayon kay COMELEC Chairman Garcia, 7 commissioners ng COMELEC Anbank ang pumayag na gawing bukas sa publiko ang source code na isang human readable instructions na nagdidikta kung ano ang gagawin ng computer equipment. Magiging accessible naman ito sa website ng poll body. Ang naturang hakbang ay alinsunod na rin po yan sa Section 12 ng Republic Act No. 9369 o ang Election Automation Law of 2007 kung saan inatasan ang COMELEC na gawing available o bukas ang source code ng Automated Election System Technology sa sino man na interesadong partido o grupo na magsasagawa ng kanilang sariling pagsisiyasat. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinabulaanan ng Department of Foreign Affairs ang reports na inisnab ng gobyerno ng Pilipinas ang alok ng China na resolbahin ang mga dispute sa West Philippine Sea. Ipinaliwanag ng ahensya na tinanggihan ang naturang proposal ng China dahil ito daw ay taliwas sa ating pambansang interes. Nilinaw din ng Department of Foreign Affairs na nagsumite sila ng counter proposals na bunga ng mga isinagawang malawakang internal consultations. Subalit ito ay hindi anya ikinonsidera ng Beijing. Inihayag din ng ahensya na natanggap ng DFA noong nakalipas na taon ang ilan pang mga concept papers mula sa China kaugnay sa iba't ibang mga maritime-related proposals nito. Subalit ni kailanman ay hindi daw binaliwala ng gobyerno ng Pilipinas ang mga proposal ng China dahil agad naman daw na nagsagawa ang panig ng Pilipinas ng seryosong pag-aaral at konsiderasyon sa naturang mga proposal. Bagamat ilan anya sa proposal ng China ay maaari pang plantsahin, marami naman anya sa natitira pang mga rekomendasyon ng China ang natukoy na taliwas sa ating national interests matapos nga ang masusing pag-aaral, pag-uusig at deliberasyong isinagawa ng gobyerno ng Pilipinas.
Pinaalala din ng DFA na ang anumang kasunduan sa anuman na mga foreign government ay dapat na alinsunod sa mutual interest ng bansa, ngunit hindi dapat nito malabag ang konstitusyon o ang karapatan ng Pilipinas sa ilalim ng international law, partikular na ang United Nations Convention on the Law of the Sea at 2016 Arbitral Award na napanalunan ng Pilipinas laban sa China. Nabanggit din sa proposal ang idinulog na concern ni Chinese Vice Foreign Minister Sun Wedong noong Marso ng nakalipas na taon kaugnay sa umano'y gentleman's agreement na taliwas naman daw sa interes ng Pilipinas dahil iginiit dito ng China na ang aksyon nito ay pagkilala umano sa kontrol at pamamahala nito sa May Ayungin Shoal bilang bahagi umano ng kanilang teritoryo. Iginiit naman ng DFA na ang Ayungin Shoal ay partiyan ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, kaya't ang proposal ng China ay hindi ikinonsidera ng Pilipinas. Naghatid na yan sa atin sa oras na 21 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagbabala ang Philippine Postal Corporation o PhilPost ukol naman sa panibagong kumakalat na scam. Ito umano ay gumagamit ng kanilang pangalan at logo para makapambiktima sa ilang katao. Dinadaan ito sa pamamagitan ng mensahe kung saan ay inuobliga ang target victims na kumpirmahin kung tama ang address at iba pang detalye, habang ang ilang impormasyon naman ay kinakailangan pang punan ng mga bibiktimahin upang makalap ang kaukulang mga impormasyon, kapalit naman ng pag-recover doon sa parcel umano na ipinadala ng hindi man matukoy na individual. Sa puntong ito, nagkakaroon umano ng pagkakataon ng mga suspect para manakaw ang identity ng isang tao. Halos kapani-paniwala pa umano ang laman ng mga mensaheng ipinadadala dahil meron din itong logo ng kanilang tanggapan at gumagamit pa ng mga salitang kagaya ng isang official transaction deal. Maliban dito, nagpapanggap din ng ilan na bilang online lending company kung saan naman ang demand letter ay inilalagay yung logo mismo ng Philippine Postal Corporation upang maging mukhang lehitimo yung ipinadalang liham upang mag-demand sa isang tao ukol sa pagbabayad nito ng mga utang. Yun pala ay biktima lamang siya ng pagkuha ng mga impormasyon. Kaya payo ng Philippine Postal Corporation, isumbong sa kanilang tanggapan ang mga ganitong uri ng aktibidad o kaya naman ay mismo idiretso na doon sa tanggapan ng pambansang pulisya o maging sa National Bureau of Investigation upang madakip ang mga nasa likod ng ganitong modus operandi at masampahan ng kaukulang mga reklamo. Kumuha naman tayo ng karagdagan pang pag-uulat ang cyber libel case na inihain ng dating senador laban sa isang content creator. Alamin natin ang kabuong detalye dyan mula kay Bombo Victor Lantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, naghain nga ng cyber libel case sa Department of Justice si dating Senador Kiko Pangilinan laban sa isang individual na nasa likod ng umano'y mapanirang puri na video na ini-upload sa isang online platform. Batay sa 11 pahina ng reklamo na inihain sa Department of Justice Office of the Cybercrime, sinabi ni Pangilinan na ang mismong may-ari ng YouTube channel ay nag-post ng isang libelous video laban sa kanya at sa kanyang pamilya. Ayon kay Pangilinan, pinalalabas ng naturang video na siya isang asawa na pisikal na inabuso ang kanyang asawa at kanyang mga anak. Inihain ng dating senador ang reklamong libel sa ilalim nga ng Revised Penal Code at Cybercrime Prevention Act. Sinabi pa ng senador na ang naturang video ay hindi lang layunin na sirain ang kanyang relasyon sa kanyang asawa, kundi pati na rin ang kanyang relasyon sa kanyang mga anak. Sobra itong paninira na iginagawa. Milyon ang nakakapanood ng kasinungalingan. Nireklamo natin ito sa YouTube na against community violation of their standards. Bukod dito ay naghain rin ng dating senador ng reklamong cybercrime laban sa authorized representative, officers at directors ng Google at YouTube Philippines. Hiniling din niya sa Department of Justice na pilitin ang mga naturang kumpanya na i-preserve ang computer data tungkol sa mga malisyosong video na kolektahin at i-preserve nga bilang ebidensya. Pati ang YouTube at ang Google ay sinampahan din natin ng kaso for aiding and abetting criminal libel.
Samantala, kaugnay nito ay nagpahayag naman ng suporta ang Liberal Party sa ginawang hakbang na ito ni dating Senador Kiko Pangilinan. Ayon kay dating Senador Leila de Lima, buo naman ang kanyang suporta sa dati nitong kasamahan sa Senado. Sa pahayag naman ng naturang partido, binigyan din nito na sila ay naniniwala na ang bawat isa ay may kalayaan na magpahayag ng sariling opinyon, ngunit ito ay may kaakibat na responsibilidad. Matapos naman ang naging paghahain ng reklamo ni Pangilinan laban sa naturang video content, ay iburado na ito maging ang mismong channel sa naturang online platform. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy pa tayo sa ating balitaan. 25 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinuri ng mga kongresista ang pagdating sa bansa ng kauna-unahang high-level United States Trade and Investment Mission sa Pilipinas na resulta umano ng patuloy na pagpupunyagi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang dumami pa ang pamumuhunan sa ating bansa. Sinabi ng mga mambabatas mula sa mababang kapulungan ng Kongreso ng pagdating ng trade mission ni United States President Joe Biden ay nataon sa ginagawang pagtalakay ng Kongreso para sa panukalang amyendahan ang economic provisions ng ating konstitusyon. Sinabi ni Deputy Speaker David J.J. Suarez na mahalaga ang foreign direct investment sa ating bansa. Ito ay upang dumami ang mapapasukang trabaho at sa pagpapalakas din ng ating ekonomiya. Ipinunto pa ni Congressman Suarez na ang pagpasok ng naturang mga foreign direct investment ay hindi dahil sa pagiging miyembro ng isang bansa sa Association of Southeast Asian Nation o sa United Nations, kundi dahil na rin sa inaasahang paglago ng negosyong itatayo kung saan mang lugar ang naturang partikular na bansa. Sinabi ni Congressman Suarez na ang pagdami ng mga dayuhang negosyante dito sa Pilipinas ay isa ring hakbang upang matugunan ang nangyayari sa West Philippine Sea. Nagpapakita umano ng potensyal na benepisyo upang pagdating naman sa ating bansa ng Estados Unidos Trade Mission. Pinuri din ni Deputy Speaker itong si Speaker Ferdinand Martin Romualdez at si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang naging papel upang matuloy ang United States Mission at kinikilala ang pagpupursige na makahikayat pa ng mga mamumuhunan sa ating bansa na bibisita naman upang ma-assess ang kanilang magiging pamumuhunan dito sa Pilipinas. Para naman kay Cagayan de Oro City 1st District Congressman Lordan Zuan, malaki ang positibong epekto sa pagdami ng pamumuhunan sa ating bansa at pinuri nito si Pangulong Marcos sa kanyang pagsusulong ng interes ng Pilipinas sa ibayong dagat. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagpadala ang gobyerno ng Amerika ng isang trade mission dito sa Pilipinas. Ang misyon umano ay pinamumunuan ni United States Secretary of Commerce Gina Raimundo at gagawin ng tuloy-tuloy ang mga aktibidad mula 11 ng Marso o kahapon hanggang sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy. Itong pakikipagpulong ng naturang team mula sa Estados Unidos. Raimundo, mga kabombo, ay sinamahan ng 21 leader ng iba't ibang mga kumpanya at ilang kilalang personalidad mula naman sa Estados Unidos upang makipag-usap at makipagdialogo sa mga lokal na negosyante dito sa ating bansa upang magkaroon ng sosyo o tie-up sa ilang mga negosyo, pati na ang pakikipagpulong na rin sa iba pang mga opisyal dito sa Pilipinas. Nilinaw naman ng Metropolitan Manila Development Authority na tanging ang mga dipedal na bisikleta lamang ang papayagang gumamit ng bicycle lanes sa national roads sa Metro Manila. Epektibo yan sa Abril 15. Ginawa ni Metropolitan Manila Development Authority Chief Romando Artes ang paglilinaw kasabay nga ng pag-anunsyo sa petsa ng full implementation ng pagbabawal na sa mga electric bikes sa national roads. Sinabi din na opisyal na lilinawin din ito sa implementing rules and regulations ng bagong polisiya na ilalabas po yan sa Abril 15. Binigyang din naman ni MMDA Chief Artes na ginawang naturang hakbang para sa kaligtasan na rin yan ng mga siklista. Nako pa tayo sa mga karagdagang balita.
Si Vice President Sara Duterte Carpio ay binigyang diin yung kanyang paninindigan na dapat daw mabigyan ng patas na tamang pagtrato hinggil sa kanyang kinakaharap ng mga usapin. Itong si Pastor Kibuloy. Alamin natin ang kabuang detalye. Nakalap ni Bombo Kelly Cordero. Naniniwala si Vice President at Education Secretary Sara Duterte na hindi patas ang dinaranas ngayon ni Pastor Apollo Kibuloy kaugnay sa pagsisiyasat ng Kongreso sa umano'y sexual na pang-aabuso at mga paglabag sa prangkisa ng Sunshine Media Network International. Binigyang diin ni Duterte na nakikiisa siya sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na kaso ng naturang pastor at ng SMNI. Anya, bigyan sana ito ng patas na laban sa tamang korte. Tila pinapatawa na kasi umano ng guilty verdict si Kibuloy sa mga isinasagawang pagdinig kahit na nakabatay lamang ang mga pagdinig sa mga paratang ng mga testigo na hindi raw mapatunayan ang kanilang kredibilidad. Maliban rito, ipinunto rin ng Vice Presidente na ang indefinite suspension ng nasabing network ay isang issue ng press freedom. Ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na issue ni Pastor Apollo Kibuloy at ng Sunshine Media Network Incorporated. Justice and the truth cannot be achieved in trial by publicity, but by a day in court. Samantala, kung matatandaan, nauna nang iniulat na sinabi ni Senator Lito Lapid na mahalaga na marinig ang panig ni Kibuloy dahil bugbog na ito sa mga banat. Ayon sa senador, sinusuportahan niya ang posisyon ni Senator J.V. Ejercito na humarap ang naturang pastor sa pamamagitan ng virtual hearing kung natatakot ito sa kanyang kaligtasan. Kaugnay niya, narito at pakinggan din natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Lito Lapid. Tama yung sinasabi ni JB na humarap, kung hindi makot sa ano niya, sa kaligtasan niya, sa seguridad niya, dapat sa Zoom na lang para mapaliwanag kasi bugbog na siya eh. Tama yun para yung seguridad niya maano natin, for safety naman sa kanya. Sa ngayon, nahaharap sa posibleng pag-aresto si Kibuloy, founder ng Davao-based Kingdom of Jesus Christ, matapos sumanggi na humarap sa Senate panel hearing sa umano'y panggagahasa sa mga babaeng church workers. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Binati ni House Speaker Martin Romualdez sa mga kapatid nating Muslim sa kanilang pagdiriwang ng Ramadan ngayong araw, Marso 12. Kinilala rin ng House Speaker ang dedikasyon ng mga Pilipinong Muslim na kanyang nasaksihan sa kanilang pagsunod sa banal na panahong ito. Ayon sa leader pa ng Kamara, ang pananampalataya at debosyon ay nagbibigay ng pagkakaisa at compassion na tunay na kahanga-hanga. Ayon kay House Speaker Romualdez, ang banal na buwan na ito, anuman ang paniniwala, ay isang paalala na mag-isip kung ano ang maiaambag upang mapabuti pa ang mundo. Nangako rin si House Speaker Romualdez, katuwang ang Kamara na susuportahan at poproteksyonan ang karapatan at kalayaan ng mga Muslim community dito sa ating bansa. Inihayag din ng House Speaker na habang nag-aayuno at nagmumuni-muni, alamin na hindi mo ito ginagawa ng nag-iisa. Ang diwa din ng Ramadan kasama ang mga halaga ng pagsasakripisyo, empathy at pag-ibig sa kapwa ay umalingaw-ngaw sa kabila ng mga hangganan ng kultura at relihiyon. Ito ay nagbibigay inspirasyon din sa ating lahat na maging mas mabuting individual upang maabot ang mga nangangailangan at magtrabaho tungo sa isang lipunan na minarkahan daw ng kapayapaan at gayon din ang paggalang sa isa't isa. Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Inaprubahan na ng Batas na Kapulungan ng Kongreso o ang Senado diyan sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang Real Property Valuation and Assessment Reform Act. Inihayag ni Senator Sherwin Gatchalian na ang pagsasabatas ng naturang panukala ay magbibigay ng amnestiya sa loob ng 2 taon sa mga hindi nakabayad ng interes o kaya naman multa para sa real property tax. Sinabi ni Gatchalian ng real estate at land
enable wealth na generation ng ating bansa ay nasa 30.7% lamang. Mas mababa ito kaysa naman dun sa average ng mga pangunahing ekonomiya sa Southeast Asia. Ibig sabihin yung mga bansa na mas maunlad kaysa sa atin na nasa 35%. Kaya kinakailangan umano na mapatatag pa at pare-pareho kaya naman uniform valuation standard. Yan ay para sa real estate nang sa gayon ay makaakit naman ito ng marami pang mga mamumuhunan dito sa Pilipinas. Ipinunto pa ng opisyal na batay sa data ng Philippine Statistics Authority, ang halagang idinadagdag na kontribusyon para sa real estate at pagmamayaring tirahan noong taong 2023 ay umabot sa mas mataas po na 1.37 trilyong piso, katumbas ng 5.6% ng ating gross domestic product o GDP ng ating bansa. Binigyang din pa ng senador na kabilang sa real property tax ang iba pang mga buwis kagaya ng Special Education Fund, idle land o itong mga bakanting lote na hindi napapakinabangan at iba pang mga special levy taxes. Ang mga buwis, mga kabombo, ay maaaring ipataw ng isang lokal na pamahalaan at yan ay batay sa direktiba ng local government unit, alinsunod na rin doon sa mga umiiral ng mga patakaran doon sa kanilang lugar, kaugnay naman doon sa mga usapin na nakapaloob dyan sa mga pamantayan ng mga komunidad na nagpapatupad ng mga patuparin o aksyon hinggil naman sa mga ipinapataw na buwis sa ating bansa. Oras natin mga kabombo, 24 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Pansamantala munang isasara ang ilang seksyon o kalsada din sa may Manila to Batangas Bypass Road na sumasaklaw sa may Santo Toribio, Marawoy hanggang sa Inusluban. Simula sa Marso 12 o ngayong araw po yan, alas 8 yan kaninang umaga hanggang sa Marso 16. Ang pagsasara na ito ay dahil na rin yan sa comprehensive planning at security measures ng Lipa City Traffic Management Division. Sa pagkikipag-ugnayan nga sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police at pribadong sektor bilang paghahanda sa isang event sa lungsod. Ayon pa sa Lipa City Traffic Management Division, magdideploy sila ng karagdagang 30 traffic enforcers sa mga bahagi ng kalsadang apektado. Sinabi ng mga otoridad na ang actual event ay magsisimula sa Marso 14 po yan o sa Webes, pero isasara ang kalsada sa Marso 12 o ngayong araw dahil kailangan nang maglagay ng mga booth doon. Inaabisuhan naman ang mga patungo sa Lipa City proper mula sa Maynila na maaari pong sumakay ang mga ito sa may Liveste Drive at lumabas sa may Balete Exit. Ang mga patungo naman sa may Barangay Inusluban gamit ang Balete Exit at maaari pong sumakay sa may Liveste Drive at kumaliwa lamang sa may Barangay Marawoy. Tinataya naman na 50,000 katao ang inasang kalahok sa naturang event. Pinaalalahanan din ng mga otoridad ang mga bibisita at residente na iwasan po na magdala ng malalaking bag, matutulis na bagay at bottled drinks. Tiniyak naman ni United States Secretary of Commerce Gina Raimundo na suportado ng gobyerno ng Estados Unidos si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay sa kanyang development agenda at pinuri ang maganda umanong pamumuno at matagumpay na ekonomiya ng ating bansa. Sinabi ng opisyal mula sa Estados Unidos na tutulungan ng Amerika ang Pilipinas nang sa gayon ay maging matagumpay ito sa larangan ng kalakalan at iba pang mga kaakibat na mga aktibidad. Dagdag pa ni Secretary Raimundo na ang Estados Unidos at Pilipinas ay maaari pang palawakin ang relasyon sa pagninegosyo. Ayon pa sa United States Trade Official, ilang kumpanya sa delegasyon ng kanilang bansa ay first-timer dito sa Pilipinas at sila ay inimbitahan upang makita ang potensyal na maaaring mapaglagakan ng kanilang puhunan.
Sinabi ni Raimundo na ang buong rehiyon ng Indo-Pacific na binubuo ng 40% ng ekonomiya ng ating mundo ay nasa tuktok ngayon ng listahan ng mga kumpanya at mga mamumuhunan doon sa Estados Unidos na ikinukonsidera na paglagakan ng kanilang puhunan. Sa mabilis na paglaki at dinamikong ekonomiya ng ating rehiyon kung saan ang Pilipinas ay isa sa mga pangunahing driver nito. Sinabi ng opisyal na lumilikha ito ng matinding interes para naman sa mga negosyo ng mga Amerikano na naghahanap ng kanilang patutunguhan o kaya naman paglalagakan ng puhunan. Sa panig naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., pinasalamatan nito ang Estados Unidos at ang delegasyon ay pinadala dito sa ating bansa sa kanilang pagpunta upang talakayin ang iba't ibang mga oportunidad at mga collaborative efforts. Kung maalala mga kabombo, noong 2023, niranggo ng Estados Unidos ang Pilipinas bilang pangatlong yan ay mula sa 230 mga tinukoy na bansa na trading partner. Una ay yan ay nasa 230 ang bilang ng pinaghambingan yung export market mga kabombo. Mataas din ang ranggo na ibinigay para sa Pilipinas at panglima sa 230 mga bansa. At sa import source ay ganun din. Sa parehong panahon mga kabombo, ang kabuang bilateral merchandise trade ay umabot ng $19.96 billion na may exports na nagkakahalaga ng $11.54 billion at ang pag-import naman ay nasa $8.41 billion ang naturang halaga at inaasahang lulubo pa ito sa darating na mga panahon. Formal nang itinalaga bilang National Treasurer si Deputy Treasurer Sharon Almanza. Si Almanza ay nagsilbing officer in charge ng nasabing opisina sa loob ng 6 na buwan. Kabilang din na itinalaga si dating National Economic and Development Authority Undersecretary Rolando Tungpalan bilang Undersecretary ng Corporation Affairs or Corporate Affairs and Strategic Infrastructure Group, habang si dating Asian Development Bank Advisor at World Bank economist Joven Balbosa ay magsisilbi namang Undersecretary for the International Finance Group ng Department of Finance. Itinalaga naman bilang bagong Assistant Secretary for the Revenue Operations Group si Gerald Alan Quibral. Si Quibral nga ay dati pong Executive Director ng Congressional Oversight Committee on Comprehensive Tax Reform Program yan ng Senado at House of Representatives. Sa mga karagdagan pa nating balita, pinayuhan ni Union of Local Authorities of the Philippines o ULA President at Quirino Governor Daquila Cua ang mga lokal na pamahalaan na paigtingin pa ang kanilang mga hakbang sa pagpapadali ng mga proseso para sa pagkuha ng permit doon sa mga nag-a-apply ng mga kababayan nating nais makapagnegosyo para dumami pa raw yung investment sa kanilang lokalidad. Ayon nga kay Cua, mahalaga ang ease of doing business para hindi na mahirapan pa ang mga negosyante na makapaglagak ng puhunan sa ating mga komunidad. Kaya naman ikinukonsidera ng opisyal na maging madalas sa mga dialogo para maayos ang mga concern doon sa mga lalawigan sa ganitong usapin. Ang hakbang na ito ay alinsunod na rin doon sa mga ipinapatupad ng gobyerno na magpapalakas naman sa lokal na pamumuhunan at kalinsabayan ng mga development naman sa international business deals na tinatrabaho ng national government kung saan sa ngayon ay may mga bisita, mga opisyal galing sa iba't ibang mga bansa at sa kasalukuyan nga ay mga kinatawan pa na high level mula sa Estados Unidos ang siyang dumayo sa Pilipinas upang makapaglagak ng puhunan at makapili yung kanilang mga kasamahan ng mga negosyante kung anong sektor ng pagninegosyo ang kanilang tutunguhin at paglalaanan ng kanilang pondo para naman sa ikatatagumpay ng kanilang mga negosyo. Samantala, dumako na tayo sa mga balita mula dyan sa lalawigan ng Office of the Civil Defense Regional Office 6. Pinag-aaralan na ngayon kung magdedeklara sila ng state of calamity sa rehiyon dahil nga sa pinsala na dulot ng El Nino. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat ang Bombo Radio Bacolod.
Magsasagawa ng meeting ang Office of the Civil Defense Regional Office 6 ngayong araw, Marso 12 upang tipunin ang mga data sa epekto ng El Nino sa rehiyon upang matukoy kung kinakailangan ng magdeklara ng state of calamity. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Cindy Ferrer, Information Officer ng OCD 6, umabot na sa 689.9 million pesos ang halaga ng pinsala ng El Nino sa buong Western Visayas. 18,039 ang mga magsasakang apektado habang umabot naman sa 13,366.39 hectares ang palayang apektado. Ayon kay Ferrer, nangunguna rito ang Iloilo Province na nakarecord ng 486 million pesos na pinsala, sinusundan ng Antique na may 115 million pesos at pangatlo ang Negros Occidental na may pinsalang umaabot na sa 55 million pesos. Sa Negros Occidental umaabot na sa 1,205 ang mga magsasakang apektado ng El Nino. Payag pa nito na wala pang natatanggap na report ang Office of the Civil Defense Regional Office 6 na mayroong dam na nasa critical level na sa lalawigan ng Negros Occidental. Ayon kay Ferrer, may 8 barangay sa lungsod ng Himamaylan na una nang nag-report ng kakulangan sa tubig at ito ay agad namang binigyan ng solusyon ng local government unit sa pamamagitan ng water rationing. Dahil sa labis na init dala ng El Nino phenomenon, sinuspindi na ang face-to-face classes ang lungsod ng Bacolod mula kahapon Marso 11 hanggang ngayong araw Marso 12 na sinundan din ng deklarasyon ng 7 lungsod at 5 bayan sa Negros Occidental. May ilang paaralan din na nagkusang magdeklara ng class suspension. Una namang siniguro ng Department of Education Division of Negros Occidental na sa kabila ng suspension sa face-to-face classes, hindi apektado ang number of school days dahil agad namang lumilipat sa ibang mode of instruction sa mga paaralan kagaya sa modular at online classes. In fact, mas taas ang sa mga provinces sa Iloilo, 486 million na cost of damage. Second provinces ng Antique, 115 million. And then third, Negros Occidental, which is 75 million ang cost of damage. And for the whole region, it's 689.9 round of damage sa ating agriculture. That will be discussed with and need already to declare state of calamity. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaute for December's #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, na 13 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At mamaya may mga update pa tayo dyan sa Western Visayas sa mga development hinggil sa El Nino phenomenon. Dako muna tayo doon sa bahagi ng Davao City dahil itong Davao City Mayor na si Sebastian Baste Duterte hindi naman daw interesado na tumakbo pa sa ilang mataas na posisyon sa gobyerno. Ano pa ang mga update ang nakalap dyan ng Bombo Radio Davao? Nagbayag si Davao City Mayor Sebastian Duterte na wala itong interes na tumakbo sa mataas na posisyon sa kasalukuyan. Sa nangyaring panayam ng isang vlogger, maring tinanggihan ng bunsong anak na lalaki ni former President Rodrigo Duterte ang kilingan na nakakarami na tumakbo sa lalan kahit hindi dito sa naging matapang na pagbatikos ito sa nangyaring prayer rally sa Cebu at Davao City. Sinabi ng alkalde na hindi siya tatakbo sa anumang national position lalo na sa Senado. Itinanggi rin ng alkalde ang posibilidad na maaring niyang ipagpatuloy ang political legacy na sinimulan ng kanyang ama ni si dating Pangulong Duterte at ayon sa kanya, marami ang masigit na nababagay sa natukang posisyon. Pero ako, personally, ayaw ko talaga. Okay na ako kasi Manila, pupunta pa ako doon ako magtrabaho, dalhin ko pa yung pamilya ko doon. Diba? Hassle na yun eh. Nandito yung bahay ko sa Davao eh. Tsaka malaki yung scope talaga ng senator. Tapos kung isipin mo anong amount ng time na ibibigay mo, wala, ano yung serious matter yun. Ayun lang, kasi ayaw ko magsalita. Pero diba, depende yun kung ano yung treatment mo sa trabaho mo. Sa ngayon nga, mayor lang ako, 36 years old ako, pero puro na puti yung buko dito. Malaki yan, marami pa namang iba dyan. Kailangan lang talaga magsalita lang talaga sila, mag-speak up sila, and kailangan commitment talaga kung ano yung tama. Kailangan lagi, ikaw elected official ka, progressive ka dapat. Iniisip mo anong pwedeng baguhin, tsaka improve lagi. Araw-araw yan. Pagising mo, makita mo mali, ayusin mo. Kailangan kumilos talaga kayo. Kailangan kumilos yung mga tao. Hindi lang din yung elected official but also the people themselves.
Dagdag ng alkalde, ang dahilan ng unti-unting panunumbalik ng kriminalidad na nangyayari sa bansa ay ang overpopulation o ang pagdami ng populasyon kung saan sa kabila ng sapat na resources ay limitado lamang ang mga oportunidad na naibibigay para sa mga Pilipino. Bukod sa alkalde, ang pagsasakatuparan ng core values ang tanging bagay upang may pagpatuloy pa ang kanyang pamumuno bilang alkalde ng Davao City sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga programa at ordinansa sa lungsod, pagbisita sa mga mamamayan at pakikipagpanayam sa mga opisyal ng barangay. At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabante para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang gobyerno nanawagan naman ng suporta sa publiko sa gitna ng patuloy na paglala ng epekto ng El Nino sa ating bansa. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye ang Bombo Radio Iloilo. Nanawagan ng suporta ang gobyerno sa publiko sa gitna ng lumalalang epekto ng El Nino phenomenon sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Raul Fernandez, Director ng Office of the Civil Defense Region 6, sinabi nito na patuloy nilang pinagtutuunan ng pansin ang mga usapin sa pagkain, tubig, kalusugan, enerhiya at pampublikong seguridad. Ayon kay Fernandez, mahalaga ang edukasyon ng publiko sa epekto ng El Nino upang matiyak na sinusuporta nito ang lahat ng pagsisikap tulad ng pagtitipid ng tubig at ipapangkaukulang hakbang ng gobyerno. Iginiit pa ni Fernandez ang whole of the nation approach upang masolusyonan ang lumalalang epekto ng El Nino. Pagtulong-tulungan po natin ito. Lalong-lalo na po na i-observe po natin, disiplina po sa paggagamit ng tubig. Alam naman po natin na medyo may magkukulang po tayo ng tubig kung patuloy itong El Nino. Disiplina lang po sa paggamit ng tubig at ang atin naman po mga lokal na pamahalaan ay hindi naman po sila nagkukulang. So ang pangalawa pong gusto kong i-emphasize yung pong safety natin, yung kaligtasan natin. Si Office of the Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Etchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin, 8 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon sa mga karagdagan nating balita. Yung International Scholarship Foundation at 4 na mga higher educational institutions lumagdaraw ng Memorandum of Understanding para sa nasa 80 estudyanteng scholar dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Alamin natin yan mga kabombo. Baka maka-avail yung ating mga kababayan. Paano nga ba ang proseso? May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Dagupan. Lumagda sa Memorandum of Understanding o MOU ang Lotte Scholarship Foundation, isang international group mula sa South Korea at 4 na higher educational institutions para maglaan ng 80 slots sa mga estudyante sa lalawigan ng Pangasinan. Sinaksihan mismo ito ni Pangasinan Governor Ramon Gico III, Vice Governor Mark Lambino, department heads at ilang mga stakeholders. Ayon kay Governor Ramon Gico III, nagpapasalamat ito sa Lotte Foundation sa pagpili sa probinsya ng Pangasinan sa bansa na maglaan ng tulong sa pamamagitan ng scholarship sa mga estudyanteng mahihirap. Ang mga mag-aaral ay pipiliin mula sa Pangasinan Polytechnic College o PPC, Pangasinan State University, Binalatongan Community College sa San Carlos City at University of Eastern Pangasinan ng Binalonan. Dagdag pa ng gobernador, ang partnership sa Lotte Foundation ay naglalayo na matulungan ang mga mag-aaral na nabibilang sa mahihirap na pamilya upang makakuha ng diploma at makapagpabago sa kanilang buhay. Pinasalamatan naman ng gobernador ang lahat ng nasa likod ng tagumpay sa ilalim ng kanyang pamumuno. Thank you for this very important partnership. We believe in the power of education as a great equalizer. Once you are equipped with the knowledge, attitude, the understanding, once you are equipped with the tools that you learn from training and education, we feel and we know that our youth and all of Pangasinenses and Filipinos could
have the opportunity to alleviate themselves from poverty. Mula rito sa lalawigan ng Pangasinan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Marian Esmeralda para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pasintabi po muna dahil napakaduming tubig daw sa Mexico, kinababahala ngayon dahil pahirapan na makakuha ng ligtas na inumin. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayamang Star FM Bacolod. Napakadumi na ng natirang tubig sa Mexico kaya hindi na magagamit pa ayon sa pahayag ng mga residente ng Mexico City Northern Edge sa kanilang tubig ngayon na kulay brown na at amoy dumi kung kaya't hindi na rin ito magagamit sa paglalaba o kaya sa panlinis sa mga palikuran. Ang mga kabahayanan sumang-ayon sa isang agreement kung saan ay magbabayad sila sa isang pribadong kumpanya para sa non-drinkable water para sa paggamit sana sa loob ng bahay sa paglilinis at iba pa. Sila ay nagbabayad ng $70 buwan-buwan. Ang epekto ng climate change ay nagpapahirap sa mga mahihirap ng nasabing bansa dahil hindi nila kayang bumili ng tubig sa mga pribadong kumpanya. Nagpahayag naman si Tamara Luengo, isang water expert sa Mexico City at founder ng consulting firm Aqueducto. Ang sitwasyon ngayon sa Mexico City ay nasa isang napakakritikal na antas at ito ay mas malala sa buong taon. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Rosalie Picayo, isang call center appointment setter sa Mexico City, ibinahagi niya na panahon talaga ang rason kung bakit nawawala na ng tubig pati na ang reservoir ng Mexico. The reason na nawawalan din ng supply, it's because yung weather mainit, so nag-i-evaporate. Walang way na para ma-refill yung yung Kotsamala aquifers na ito yung water reservoir na nagsusupply dito sa Mexico. Samantala ay nagpahayag naman si President Andres Manuel Lopez na huwag nang mag-alala dahil ang mga opisyales ay gumagawa na ng hakbang at gumagawa ng solusyon para sa nangyayaring water shortage sa pamamagitan ng paghuhukay ng mga bagong balon. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Kabi-kabila naman at buhos ang pagbati ng mga sports fans at mga kapwa-atleta ni Nesty Pitesio at Ira Villegas. Yan ay makaraang madagdag pa ang kanilang mga pangalan bilang mga atletang Pinoy na sasabak sa Paris Olympics sa buwan ng Hulyo sa katauhan nga ng dalawang female fighters na ito ay may aangat pa ang larangan ng boxing at ito ay matapos ang matagumpay nilang laban sa kanilang mga nakaraang pakikipagsagupa. Nagwagi ang dalawa sa kanilang laban sa World Qualification Tournament sa bahagi ng Italia nitong araw po ng Martes ng madaling araw at tinalo nitong si Pitesio sa pamamagitan ng 4-1 split decision si Esra Yildiz ng Turkey sa 57 kilograms category habang nakuha naman ni Villegas ang 5-0 unanimous decision laban kay Slatislava Chukhanova ng Bulgaria. Muntik nang hindi ito makapasok sa Olympics matapos na mapatumba ito sa ikatlong round mula sa straight ng Bulgarian boxer. Subalit hindi nagpapigil ang Latin native at agad na bumangon at bumawi. Dahil dito ay kabilang na ang dalawa sa 4 na pambato ng ating bansa para sa darating na Olympics at nauna na nga sa listahan ang pole vaulter na si Ernest Jan o EJ Obiena, gymnast na si Carlos Yulo at Alea Pinegan at boxer na si Yumer Marshall. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy lamang na sumubaybay sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. At kung ang nais ninyong dialektong nais ninyong mapakinggan, ay available yan sa ating Facebook Live programs ng Bombo Radio Philippines sa iba't ibang himpilan natin. 31 fully digitalized stations nationwide. Dahil dyan, ang mga taga-subaybay natin dyan sa Hilagang Luzon ay masusubaybayan ang kanilang mga paboritong programa ng Bombo Radio Kawayan. Ganon din ang mga programa sa Bombo
Radio Dagupan at maging ang programa na sumasahim dyan sa bahagi ng Baguio City, the City of Pines. Ang Bombo Radio Baguio naman ang inyong mapapakinggan, habang sa area ng Bicol Region, available dyan ang Bombo Radio Legazpi. Diyan din po sa may Cagayan Valley, maaari nyo pong tutukan ang aming himpilan sa Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. At sa mga kababayan po nating Bicolano, ay nariyan naman po at inyong matututukan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo, sa oras pong ito, samahan nyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udo. Sa gyapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco hover standby sa aton sining mga kabombo kay may development karon ining kaso sa pagpangalutang sa isa iya ka vendor dira sa may Sablugon, Pasay City. Now, kagainan istoryahan diri naton sa bombohanay big time nga natumod na sa aton sining kapulisan ang suspitsado subong sa aton sining mga kabombo na dakpa na sa aton sining kapulisan. Yari karon sa aton sining nga linya nag-standby si Police Colonel Ronaldo Palomo ng aton sining Iloilo Police Provincial Office Director. Colonel Palomo, sir, si Bombo Cham live ikaw sa bombohanay sa Udto. Good afternoon. Yung hapon sa tanan nga tagpamalati sa Bombo Radio. Yes. Colonel, we would like to confirm kung nadakpa na gid man bala ang suspect sa pagluthang sa isa iya ka fruit na or vegetable vendor dira sa may Sablugon, Pasig kagapon sining adlaw, Colonel. Yes, I would like to confirm nga ang ato nga suspect no nadakpa na sa Banosang Pasiman no pangalanan naton sa kay alias King Palma no. Tumandok man sa Banosang Pasig. Anong background ni alias King Palma sini, Colonel Palomo? Si King Palma may previous nga kaso ina siya. If I'm not mistaken, frustrated homicide or murder ang kaso niya. Kag may mga record man ini siya, no, balik si King Palma. And then kuan siya connected ni sa mga grupo man dira no sa Banosang Pasig. All right. So, maghambal ikaw connected sa grupo, mga criminal group man ini sa siyudad sa Pasig, Colonel? No, sa province of Iloilo wala kita sang criminal group no. Ang iyang connection sinada is mga grupo niya lang may mga kunyas may mga lining sa paghimo sang isa ka krimen parehas ang
gun for hire. Inisi ko nabi si King Palma kung saan nag-operate ni siya individually. Individually. So, as of now, nakaistorya na bala ikaw sa sining person? Mo pa na, no? Kita, padulong kita subong sa Pasig. Kaya mo nang gusto ko gidmalan. Kung nga anong cause nga ang ginitiro niya nga sa ato niya biktima. Alright. Now, sa background sini nga may mga grupo dira kag naga-engage sa gun for hire, nagalapit karon sa payag sang pamilya sang biktima nga indeed binayran ini siya to execute sang nasambitan sini karon nga pagpatay, Colonel? That is what we believe, no? Kagi gusto gid naton mabalaan kung ano gid niyang cause, and that is why gusto gid naton may istorya ining tawo nga ni para mabalaan naton kung ano gid ang cause nga gintiro niya ining aton niya biktima, na para mabalaan ta kagi kung kinahanglan nga mabaylan naton kaso atong mga masterminds. Aha, alright. Now, luyang ko makakuha gamay informasyon. Paano na trace ang aton kapulisan kag paano natultulan kag sa diin siya nga area sa Pasig na dakpan na Colonel? Sa aton nga initial pag-investigar, may 3 gani kita kaanggulo. Kag by investigation, no, deduction process, nabala naton nga may 2 lang gid kaanggulo mapagpun para lang sa para nga himuon ang krimen against sa biktima. Kag sang pagpa-identify naton sang mga possible nga mga suspects, no, base dito sa ilang grupo nga na kundiin ang motive nga nakita naton possible nga pagapat yun siya, dito naton na determine nga amo ni mga posibilidad, and then later on nag-surface ang isa ka witness nga nagambal gid nga siya mismo nagpangalan kay King Palma. Alright, may may ara pa sang pagpamuwersa abi or panginpadlos pa siya sang ginkasa ang operation sa pagdakop sa iya, Colonel? So far wala kita sa wala kita dito sa lugar kundi ginidakop siya. Pero we requested ang iya nga pakaisa nga police officer man nga pagi sa iya ipagadalon sa aton ang iya nga pakaisa para nga maatubag niyang isang kaso. Okay, so arrest ini or surrender? That is arrested. Arrested. Okay. Yes. Aha. Now, Colonel, uyag ko lang dugang mahibaluan. May na-mention ikaw nga duha ka mga anggulo nga ginasundan, ginatutukan sa karon sa kapulisan. Ano ini mga duha ka anggulo gani? Amo na gusto naton hindi pa na naton makuan sa kanginan. Purpose sa pag-tactical interrogation naton sa ini nga kuan para tama ang aton informasyon sa aton mga kasiman. Okay. We do understand that, Colonel Palomo, pero sa karon ang si alias King Paloma ni sa din siya? Palma rather, sa din siya karon? Palma. Para sa subong sa paghinakop na sa Pasig City Police Station. All right. Sige. Colonel Palomo, sir, thank you so much for your time kag sa confirmation kapag share sa dugang may informasyon. Salamat. All right. So once again, good afternoon and thank you so much sa kay Police Colonel Ronaldo Palomo, aton sining IPPO Director. So hindi pa ma-divulge, tatlo kang guloy ginalantaw diri sa aton sining kapulisan, but through deduction process kuno na eliminate or elimination process na eliminate ang isa kang gulo. And then may ara sang 2 kang gulo nga ginasundan ang aton sining kapulisan kung ano ang motibo sa pagpatay sa sining negosyante, no, in broad daylight dira sa may barangay sa Bulugon, Pasig City, kagapon siniya nga adlaw. Now, may 2 kang gulo, kag sa 2 kang gulo, 1 kang gulo diri banwa, ando amo gid kuno ang natumod sa aton sining kapulisan. Kag may araman sang witness nga naghingalan sa kay alias King Palma nga mo ini siya ang nangamot sa nasambit sini karon nga pagpatay sa negosyante. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo within the area of Pasig City man lang ini siya gindakop kag ini pamatag ang dugang nga may informasyon diri karon ni Colonel Palomo kay proceeding pa lang aton si IPPO Director dito man sa bahin karon sa Pasig City. In a while sa aton sini nga mga tagpalamati dira, standby kamo, tutok kamo diri kay mag-checkar kita sa dugang nga may informasyon kaupod man sa aton sini mga bombo reporters direktamente sa bahin karon sa Pasig City sa pagpangusi sa dugang sa kung ano ang mga motibo, kung saan din siya aresto, din siya nadakpan,
kay na-mention ni Colonel Palomo is that nga mayara siya kuno sang himata nga pulis kag pinagi sa iya dito kag natigayon ang pag-aresto. So aresto iya ang hambal ni Colonel Palomo, hindi kay surrender. Sa aton sini matag palamati balon tamang karon kung may mga recoveries bala ang aton sini iya kapulisan sa ila sini nga pag-aresto sa kay alias King Palma nga mo karon ang ginatudlo sandigman sa pagpahayag sang witness nga mo ni siyang nagpangabot sa paggalutang patay sa kay alias Rosel nga isa iya ka negosyante dira sa may Sablogon, Pasay City. 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Standby sa iban pa nga matalupang doon karon nga mga balita driman sa aton sining pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Check ko naman this time balita ni Bombo Lindsay Bade. Ang pilak ka mga street sweepers na to, do nahulog ang guya, naghuyoy ang pako, kay ang city government nag-procure sining street sweeper truck. Ngati, kung lang taon ni mo, ang kinahanglan lang sila diri isang driver kag operator abi. Sining street sweeper truck, nga panglimpyo iya sa dalan. Inagakangawa ba si kun mga street sweeper tamadlaan sang palangabuyan or trabaho? Pero ang alkalde nato nagpahayag away sang street sweeper. Kamadulaan sang trabaho pisar nga mayara kita sa street sweeper or sweeper truck. Check tabla si Bombo Lindsay sa yaman sini nga follow-up report lane. Sa report please come in. Gin pa siguro bombot siya ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias nga wala sang may madulaan sang trabaho nga mga street sweeper nato diri sa may syudad sang Iloilo. Ini kasunod bombot siya sang pag-procure nga tinag-abot na diri kahapon nga adlaw ang ining vacuum sweeper truck nga kun sa diin may ara ini siya sang 2 cubic meter water tank kag 7 cubic meter trash bin nga kabugusan nga 9 cubic meter ang iya nga capacity. So ang ini nga vacuum sweeper truck suno kay Iloilo City Mayor Jerry Tranias para ini sa bombo cham sa pagkakas sa mga yabuok bala sa dalanon naton maging sa mga organic waste kay kung kay isa nga daan bisan ano bala kapanilhig kapaninlo ti ang baho gid bala bombo cham ano mo gid masimhotan mo gid kung maglabay sa mga dalan diri sa syudad sang Iloilo. Pero ti ini ang vacuum sweeper truck since nga ti isa pa man lang ni kabilog ang balorya sini 5.8 billion pesos. So ang ining 5.8 billion pesos or million pesos nga vacuum sweeper truck ibutang ini sa anay ni Mayor Tranias diri sa may Calle Real sa palibot sang Calle Real agud nga tidra libot ang ining vacuum sweeper truck nga magatinlo sa mga dalanon naton. So hindi buot sa lingon nga ang mga destino naka-assign dira nga area hindi na manilhig kundi manilhig man sila sa gyapon bombot sam kay hindi man ako nubuot sa lingon nga ti sa paglabay sa paggamit sa vacuum sweeper truck insigida makuha mo dira ang mga basura gid bala sa amoy nga dalan kundi may ara man sa gyapon nga ginatawag ati magatapos sang trabaho amo syempre ang aton nga mga street sweeper diri ang mga dalan ko yang mga basura syempre hindi na siya madala sang vacuum sweeper truck kundi ang ining mga ang dalag ko nga mga basura at ipunon sang mga street sweeper yan aton. So hindi magkabalaka ang aton nga mga street sweeper bangod gati wala man kuno sa may kuhaan sa trabaho may ma-display sabi pero ti hambal rin ni Mayor Tranias hindi na siguro makapadugang pa sa mga street sweepers naton may i-hire bala bombot sam hindi na lang anay mang-hire sang street sweeper ang syudad sa Iloilo bangod nga ti may ara naman sang vacuum sweeper truck. So sa sining sweeper truck nga ni duha ni ang personnel nga kinahanglanon ang driver nga ti among maga-operate siyempre sang truck kag isa pa gid operator sang ancillary equipment kaangay abi no sang sweeper parts kag iban kag ang water pump pagid. So ginasigurado diri sa alkalde nga sa maintenance naman sa sining truck tinaka-istoryahanay naman sila ni Engineer Neil Ravena sa bahin sang General Services Office or GSO agod nga ti mapabilin nga
matatapan man sa maayo ang ining truck iti bag-o pa lang ini kag possible nga magadugang pagid ang syudad sa Iloilo sa pag-procure sang isa pagid ka 5.8 million pesos nga vacuum sweeper truck diri sa syudad sang Iloilo. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias. Kay nasa nga gin-pa-blessing ang first naton nga sweeper truck, no? Sweeper vacuum truck. Nagakinanlan na kita sang ining sweeper vacuum truck. Kay nagadamo ang dalanta. Nagadamo aton nga limpyuhan. Ang ini nga mga sweeper trucks diri ni sa Calerial, ang ibantay nga mga street sweeper makakadto na to sa iban nga lugar. Para nga, ma-free na sila sa diri. Although daw may balikan pagid sang isa katawo siguro kay daw hindi gid man madala tanan. Wala sang mawadaan sang trabaho because as I have said ang sweldo recurring. Whereas ang sweeper truck, pag bakal mo ara natin, maintenance na lang. Hindi na ta magdugang tao, but diri sa Calerial siguro, dira usaran tanan ang sweeper truck. Nag-instruction ko kay Melchor nga ang mga bristles to bala, kag ang iban nga mga requirement, nga mga parts sa vacuum, i-orderan na lang para may ara kita diri nga extra. Daw ano man lang na, daw paliser. Good morning, Mayor. First na truck, may additional pagkata, Mayor. We will try to get as many as may be sufficient to clean Calerial. And eventually, diri naton nga ang Calerial blaga sugod ni sa La Soleta. Hasta diri. So, ang mga basura, yung mga dlag po, Mayor, siliga na yan? Ang basura yung dako ginakuha na. Oo. Ang basura yung dako ginakuha na. Pila ka cost, Mayor? 5.8. Nabatian, Bombo Cham, si Iloilo City Mayor Jerry Tranias. So, Isa lang ni Camilo, Galins, no? Isa lang gid ni siya, Bombo Cham. So, hindi man siguro matatapan gitanan. So, definitely, kinanglan pa sa mga street sweepers. Di, muna nga hambal ni Mayor Tranias, hindi mo magkabalaka sa mga street sweepers, di mo magkabalaka, kaya sa may madulaan sa trabaho. Oo, insakto gid Bombo Cham. Hindi na lang mag-hire dugang ang city government sa mga street sweeper. So wala lang may madulaan niya sa trabaho. So magluwas sa sining pag-deploy sa ining mga vacuum sweeper truck diri sa may Calerial. Malibot man siya actually Bombo Cham sa mga lugar or mga areas nga wala sang street sweeper like sa Barangay Lobok, sa Barangay Mansaya, sa Sambag, kag sa Ungka as well as sa Diversion Road man, Bombo Cham. So, ang ining mga high-speed areas, kag di makabig naton nga mga risky bala para sa aton sweepers, like for example sa Diversion Road. So, dra na lang paagyan sa vacuum sweeper truck, kag ang iban nga mga street sweeper naton nga tiuna nga na-assign sa Diversion Road, ipahamtang na lang sa iban nga mga area sa syudad sang Iloilo, Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat, Bombo Lindsay, sa imong sininga follow-up pa report. Inako karon ini nga bulig sa bahin iya sang limpyo sang aton sini nga mga dalanon diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. And of course, laing giya ko nagyan sa mga street sweepers kag sa gyapon, sa nasaling ko na gani, ever since, no, dako giya nga pagtahod aton sa mga street sweepers, kay aga pa ni sila nagabugtaw para lamang iya nga himuon nga mangin matinlo, no, kag manayanayas pananawan sa mga taga-syudad sa Iloilo or even mga nagapadulong diri nga magbisita nga pasiguraduhon, no, nga magluwasan na sila ko na manayanayas pananawan nga way may nagalapta sa dalanon sa mga sagbot, mangin malimpyo, no, kung baga pa dugang na lang niya ang vacuum sweeper truck, no, sa pagtingwa man sa syudad sa Iloilo
nga mapabilin nga malimpyo, no? Ang aton sini nga mga mayor nga dalanon. 20 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa pagbalik nato na banwa. Balikan taman linya sa aton sini mga Bombo reporters direktamente sa Pasig City. Ang pagdakop sa kay July Palma alias King Palma sang Pasig City PNP may kantanan karon sa sining paglutang patay sa isa ka negosyante sa may barangay sa Blugon na Pasig City kagapon sining adlaw. Witness kidiri ang nanginliabi sa aton sini magkabombo matapos kini siya ang nakilalaan na kagagintumod gintudlo nga siya ang siya responsable ng natumod ta ining si July alias King Palma amo nagpatigayon ora naghimo sang pagpangalutang. Balik-balikan tadugang nga mga impormasyon sa baray nga pagpalayag sa bumbuhanay sa udto pagkatapos ginamang sa pila ka importante nga mga panumdumo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 10 to 16, 2024. Sa Marso 15, Biyernes, ang Rock Station Band is set to entertain you sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday! Manginiinyo, sumugod alas 6:30 sa gabi. Sa Sabado, ang Retro Band ang napunan sang excitement agud ipasundayag ang ila great selection of old songs sa among adlaw sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 16. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kang iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 17, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ICE ang mahimo nga ma-apply sa bahay. Minutos sa kaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bomboanay Soto sa Gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sinimag kabombo sa linya naton sa Sinimatinion Live si Bombo Marisol Biñas kaupod sa kay Mayor Steven Palmares sang Pasig City Sol. Sa report please come in. Yes, Bombo Cham, kaupod naton subong si Mayor Stephen Palmares, ang mayor diri sa may Pasig City, and at the same time live kita diri sa may Pasig City Police Station sa diinadakpan na ining suspect sa pagpangluthang patay sa isa ka katapo sang LGBTQ sa may bahin sang barangay sa Bulugon, Pasig City, nga ti madasig no nga nadakpan sa kapulisan ang amo nga suspect kag may mga pila man diri ka mga background nga gin-divulge ang kapulisan kag gin-share man diri kay Mayor Palmares nga ti may mga anay pending nga cases na ining nadakpan, especially in relation sa frustrated murder kag homicide, Mayor, tama. Kag ikaw ba mo siya may dugang ikaw nga pamangkot or iban pagin ng mga pamangkot diri kay Mayor? Okay. Mayor, good afternoon. Si Bombo Cham ini sa Bombo Radio Iloilo.
Mayong hapon, Bombo Cham, kag mayong hapon sa tanan-tanan. Yes, Mayor, as of yesterday, sa sining pagtabo gid sang krimen, anong imo sininganingin direktiba sa aton sining kapulisan dira sa Pasig City? Well, kahapon ni taga pag tabo, insigida nagapamaan ka naton ya aton nga hepe kag mga operatiba naton. Ay isa lang ginambal ko kananda at all cost kinahanglan mabuol. Iya nagitiro. Tungod nga nakibot ako Bumbutsa may sa syudad Kapasi do ay kot naman an nga nagakatabo parehas kadaya iti alin karang una pag umpisa ko mayor. Siguro makambal man ako nga we have the lowest crime rate man di sa syudad Kapasi tungod nga yung mga tao halos nagahiriog yon. Nakibot ako nga may tagtulad kadya nga natabo. So ginhambal ko kay Colonel Clarete kahapon kung Colonel at all cost kinahanglan bulon naton yung nagtiro because these people at mga tao nga daya kung ay dayat lugar sa komunidad naton. Aha. Ang suspect was identified by a witness kag sa pagpangusisa sa aton sin mga kapulisan later on, Mayor, may mga previous case man inigaling si alias King Palma, Mayor Steven? Yeah, sospitsado naton may pending frustrated murder nga kaso garing nakagwa siya kag nakapiyansa. That's why nga dayan sa sasagwa kag 2022 lang dayan natabo. Kag do karon he was positively identified no ka witness since kahapon. And then amo to no ya aton nya kapulisan nagkandak gid kahat pursot talin kahapon kuko kananda sundan yo gid no hasta nga mabuol naton kag may mga CCTV footages kita Bombo Cham rather aside sa positive nga identification ka akusado. Now, Mayor, may gin-share ba lang ang mga information kung paano natultulan, paano natumod, kag paano gin-conduct ang pag-aresto sa sining suspitsado sa Pasig City PNP? Well, halin pa kahapon no pag kita ka witness sa picture nga ginpakita, gin-identify na positively. So na-identify man dayon ya tawo. So gintunton kun diin siya no. Kag originally sa Sitio Lunoy daya sa barangay Kabunga pero nagatabok-tabok man sa barangay Buyo kag kagina sa barangay Buyo siya na nabuol katon nga mga kapulisan. Nag-refuse pa siya Mayor, nagpakita pa siya abing atido nagbato siya or anong sistema pag-aresto? Ati pag sulod wa ito gid man siya nakahulag tungod nga full force siya aton nga intelligence kaginang aga gin zero lang nang daya location nga kundiin gid tapos ginplastaran ka aton nga mga operatiba kag why do naka-resistar kapag aresto ka na. Any recoveries Mayor nga gin-share man sa imo sa pag-aresto sa suspect? Sa do karon hindi pa ko kahambal ka recovery say bago lang gid no siguro mga 5 lang gid ka minutos hasta 10 ka minutos. In fact bago lang nag-abot man diya sa Pasig City Police Station yaton nga provincial director si Colonel Ronaldo Palomo kag manan ko halin kahapon man nagabulig man si Colonel Palomo kanaton diya sa Pasig nga masolbar gid ang kaso kag nalipay gid ako nga nagpamasyan man siya do karon imaw ni Colonel Clarete man bilang hepe naton kag mga kapulisan naton especially intelligence community naton diya sa syudad Kapasi nga nabuol naton ya suspetsado Bombo Cham. Mayor Steven, any words para sa Pasig City PNP nga sa imo sini nga mando nga dakpon gid at all cost why kay ikaw mapaslawan? Well, I am very happy no sa performance ka aton nga kapulisan diya sa Pasig City Police Station and also kay Colonel Palomo ginapasalamatan ko man nga manan ko halin kahapon on top man sa ka situation pareho man kanakon nga ginabantayan gid naton dayang kaso nga mabuol naton ya suspitsado kag I'm very happy nga ya hustisya mag-umpisa doon katiyog kag yang mga himo Bombo Chamo ay daya ite lugar sa aton nga komunidad diya sa syudad Kapasi. All right. Mayor Steven Palmares sir, thank you so much sa imo sining tiyempo mayong hapon sa liwat. Mayong hapon Bombo Cham kag mayong hapon sa tanan-tanan.
Thank you, good Mayor. So, amo to ang mga pila ka mga detalye man nga natipon naton Bombo Cham. Subong gina-interview ni Bombohana si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarite na hanungod iya sa pila man ka mga dugang nga detalye sa suspect diri Bombo Cham kadtuan naton. Okay. Sige, ginanganangan no, ang tiyempo with Police Colonel Clarete, ang Chief of Police, ang Pasay City PNP, para man iya sa dugang pagidsin nga mga informasyon no sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati dinto barangay Buyo no nadakpan ining nasambit sining suspitsado nga si July Palma alias King Palma sa aton sinikaron nga mga kabombo. Ang kaso nga ginakaulamiran ni alias King Palma sa aton sining nga mga kabombo amo ining paglutang, no? Nakatiro ini siya sa cook sa isa iya ka birthday party. Dito iya sa may Pasay City, no? Tiniro niya ini, nakaangkon sa pila sa tiyan, ang 53 anyos nga soltero, taga Barangay Santo Tomas sa Pasay City, Iloilo, natabo mga alas 2:30 sang kagahon. No, kay may birthday party kuno dito sa may sitio Minalom, Barangay Bitaugan, Pasay City, no? Yung mga 15 kilometros ni kalayon sa police station, no? Sa aton sinikaron niya matag palamati. Ti ang biktima kuno ni kag ang suspect lunsay ginimbitar bilang orining biktima kag ang suspect ginimbitar nisla para magluto-luto turo sa isa ka birthday party sus Maria kag Josepo. Apisar nga kilalahay man apang kargado sa makulubog nga ilimnon ti do nagsabtanay nislang duwa kag tiniro sa homemade shotgun ni July alias King Palma ining si Ruben Dilio sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Gilayon man ini nga nakapalagyong suspect dalang iya sini nga gingamit nga armas lutang sa aton sinikaron niya nga mga taga palamati amo sining ginakulamiran niya nga kaso nga frustrated homicide sa aton sinimatag palamati kag nakakumit pagid sa nga krimen yesterday sang gintiro niya in broad daylight ining negosyante sang utanon dira sa may Sablugon, Pasay City. Kung si Mayor Stephen Palmares Pampambalon ay nakibot gid ini siya kay daw kasubong iyang labing una nga natabo nga may komiter sining krimen dira sa may syudad sa Pasay nga nagabutlak siya ring adlaw damo tawo way punaw kag ginutang ang biktima sa makatlo ka beses no nga nag-igo sa iya sining ulo ang pilas doon say ulo tanan mo no sa aton sinikaron nga mga kabombo tiyang Malimero Stephen siya mga kasubong dayang sa isang tao no way kuno lugar sa susyudad dira sa may Pasay City ang Malimero Stephen siya at all cost dapat madakpan ini igilayon man nga nagkasa sang hot pursuit operation ang aton sining Pasay City PNP no kag yara man sa siyempre suportado sang ila IPPO director no nga kun sa din nalabot gid kag natumod kung sa din ining suspect kasi alias King Palma nagapanago kag gingkasa ang pag-aresto sa saya. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time 37 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Standby kay ginangananganta ang linya man sa aton sino mga Bombo reporters direktamente sa Pasay City PNP agud nga makakuha kita sa dugang pa sining mga impormasyon sa sining pagkadakop no sa kay July no July alias King Palma nga mo karon ang ginatudlo diri suspitsado sandigman sa panuaron kag pagtumod sa witness nga natabuan kagapon sining adlaw sa nga nakomiter ining nasambit karon nga krimen. Standby sa aton sining mga kabombo ginanganangalan naton ang tiyempo para makaplastar sang maayo aton sining mga bombo reporters no makaplastar man diri sang dugang pagid sining mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining karon iya nga panglagad. Tingwanta nga malabot diri ang Chief of Police kag mausisa man no dugang kag kun sarang way pa man malupot sa lakapsel ang suspitsado
No? Kay di way pa lang dugay kuno do amo pa lang to pag-abot sini nila. Tingwan tama na nga makakuha sa nga dugang pagin sini nga mga impormasyon diri sa aton man sini nga pagpangalagad sa bombuanay sa udto, no? Diri karon sa Bombo Radio Iloilo. 40 or 39 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Dari karon sa aton sini nga pagpangalagad. Check ta na ang linya ta sa aton sini mga kapta ng mga Bombo reporters sa field or sa Pasig City PNP. Please come in. Sino sa linya ta nag-standby si Balikanta si Sol. Sol, please come back. Bombo Cham, padayon naton diri nga gina-interview kakaupod naton si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarite, ang hepe sang Pasig City para sa dugang nga mga detalye. All right. Okay. Then may previous case man siya involving violation sa aton nga firearm law. So meaning may mga record din siya previously. Pero tumandok na siya sir sa Pasig. Yes, ma'am. Oo. But hindi naton ma-establish ang permanent address niya or ang iyang exact address kay wala siya sang ginatiniran gid nga lugar. Kung kaysa dito siya sa Barangay Kabunga and subong dito gani siya gastay sa Buyo, Barangay Buyo kay may gamay siya dito nga payag-payag. Ano kung ta sir ng witness, paano niya na-identify nga amo ni ang nakatiro sir sa victim? Dito siya mismo during the time na natabo, ma'am. So it is a good thing during the incident ara ang aton niya witness kag naka-witness siya sang natabo kag na-identify niya ang naghimo. So meaning sir, ano ara siya sa sulod sang store? Yeah, ha. Okay. Ay na-identify niya ang sa pangalan or based lang sa suksok, abi, sa structure? Sa itsura, sa pangalan, and sa suksok and everything, identify niya. So meaning sir, no familiar sa iya ang tawhan? Yeah. Personally, may encounter sila previously or may interaction sila previously. Based sir sa statement sang suspect sir, anong may pag-ako pala sa iya nga siya ang nag-commit sang crime sir? So far, negative. Hindi siya mag-confirm nga siya ang naghimo. But of course, ara ang aton nga witness, nagatudlo nga siya ang naghimo. Then wala kita may mahimo kundi i-file nato ng kaso against it sa suspect. Dili kita sir sa anggulo sang crime sir, anong ginasundan gid nga motibo, anong motive? As of now, hindi ko pa ma-confirm kung ano gidya ang motibo. Ang aton subong ginabasihan na lang is ang overt act sang sini nga suspetsado, which is na witness ang aton nga witness kag willing nga mag sumpa ang witness naton kag mag-provide sang iyang statement sa korte. So mahambal naton i-solve ang kaso, ma'am. As to the motive, idig na lang naton later on kung anong gidya ang pinaka-reason nila nga naglabot sila sa amo sini, ma'am. But initially sir, possible ayhan may mga other persons behind pa sang incident. I-check pa naton kay isa na sa consideration nga nantawon naton sa subong kung may ara nga mga tao pa sa likod sang sining insidente. And if sufficient evidence nga ma-acquire naton, then we will file necessary charges against sa mga tao. Brief information sir kung paano ni siya nadakpan, nagaano ni ang suspect sir? While nag-attend siya dito sa iyang farm, ang daw may plantation siya dito sang kalabasa, gin-approach naton siya kag gin-inform nga amo sina patubangon niya na lang ang problema niya nga involved siya sa subong kay sa aton nga witness siya ang ginatudlo. May resistance sir nga natamo? Wala man siya. Ang pusil sir na-recover? Hindi nato na-recover ang firearm nga gingamit, ma'am, but of course i-follow up pa naton kag hopefully ma-recover naton ang firearm. How true sir ang information nga based sa witness ang bayo nga suksok niya kahapon is nakita man dito sa area? Yeah, ang short. Actually ang pag-recover naton kay ina, suksokon niya tani itong short but nagduwa-duwa siya, ginbilin niya. So that is why ginkuha naton kay gindala, hagin pakita sa witness kung amo gid man ni ang iyang suksok hapon. So gin-confirm sa aton nga witness nga ang short nga to is amo to ang suksok niya during the time nga nakomit ang crime. So bali sir, sang approaching ang tropa, kuwaon niya patutani ang short? Hindi, naglisensya lang siya nga madalas isang mga bayo niya, mga personal things niya. Then naghapit kami sa iyang kubo, amo to ginpudyot niya tong short. Kaya daw nagduwa-duwa siya, nagbaylo isip niya, bilin niya na lang. So gindala naton kay daw nakita ko man gani sa CCTV nga daw may bisan ako personally nakita ko nga mo nga short daw may
semblance nga may kaanggid sa suksok sang sospetsado. So gindala naton. And indeed gin-confirm sa aton nga witness nga amo to ang suksok niya short kahapon. Posible sir, nasubuan lang ni siya. Hindi ko ma-confirm nga yes, hindi ko rin maambal nga no. We will gather evidence kag mga proof nga mahambal naton nga ginsugo siya or ginbayadan siya. May family pa ni sir ang suspect. Yes, may bata ni siya kag may asawa. Accordingly ginadulong-dulong niya ang bata niya si Perme or siya ang nag-attend. So may pamilya siya. With that sir, congratulations. Okay. Colonel, sa investigasyon na Colonel, ang ining biktima kag ang suspect may encounter abi sila una pa before sa natabo sa krimen sini. Hindi ko ma-confirm kung may ilang previous encounter or interaction. Wala pa ako information as to that nga may acquaintances sila before. So wala. Okay. With this sir, ano pagid sir ang imo sir nga mga panugyan diri sa ang Pasig City kay tinadakpa na ining suspect kag agod nga hindi na magdugang ang mga krimen nga nagakatabo diri sa inyo nga banwa. Yes ma'am, considering we are speaking of crimes against persons subong, which is crime of murder, siyempre ang aton nga ipangabay lang sa aton mga kauturan, especially diri sa Pasig, nga kung pwede ang init sang ulo kag ang isang balatyagon, hindi nila papairalon. Mag-analyze sila kung ano ang mga konsekwensya na pwede matabo sa mga actions naton. So as of now sir, ano investigation sa gyapon ng iyang partner man? Yes. Thank you, Lieutenant Colonel. Okay, mga kabombo na batian nato no ang pahayagan ni Lieutenant Colonel Lacrite ang hepe sa Pasig City Municipal Police Station kung sa diin ginathagan niya nga ginsaysay ang ining natabo kung paano ini ginaresto ang ining suspect sa pagpatay sa LGBTQ nga biktima diri sa shooting incident nga natabo kapon sa barangay sa Blogo na Pasig City Bombertown. Kajali gali sa kay Colonel Benjo Clarite no ka masami nagayum home lang saya bombohan pero ti mayo ni good news ni karon kag ati maserbian man sang hustisya ang pamilya sang biktima nga nagasinggitan sang hustisya tukgapon kay insat kuno nga nagaginamoy gidi ang pagpatay kag way man kuno sang problema or shall I say way man sang kakomprender ni ang nasambit sini nga biktima do nakibot man to ganing mga pamilya niya nga tiniro siya sa ulo makatlogin ka beses bombohana. Ari ang suspect subong kasuri nato subong bombocham. Tikon makapamangkot kita dira. Why na ko yung galagaw kag ubra ko ya sang insakto sa uma. Ano trabaho mo sir? Ga pangumal. Kisa mong nag-abot ka rin ang tropa sa area mo? Ga ubra ko nagapamunyag ko katanom ko. Ikahapon, di ini ka? Tuyam ako, adlaw day ano ko la. Uy, kagahalin? Uy, Tagdiin ka sir? Tiga kabunga. Sino mambal mo? Kung kahit ito may nagtudlo, may naka-witness nga nakita ka dito sa sulod sa Sanggin? Ti mano takot hiway tagugalin sa uma. Pero kagi ka na preso? Kagi man. Ano nga kaso? Duro may kagi ko priso nga kapiran ako nga priso pero wait ako ga himo ka mga bagay nga makakuan sa parehas ko nga mamatay ko katawo. Ano kaso mo sana sir? Sa ano pusel? Illegal possession. Illegal possession no. Saan ka na preso? 2017 pa to. Saan ka na kagaya? Mga isa ka tuig mo lang Kaya saan ko sila? Naka amo ko. Sino nga mo? Tama bigla nga interview. Sino nga mo to? Bayan. Sige lang si dito to na. Pwede to labo. Sige, pero amo mo? Oo. Sabihin ka gobra sa una, no? May amo ka? Sa kware. Okay. Taga diin ang amo. Banwa lang, hindi lang barangay. Taga Dingli. Okay. Sa subong ka konta kanay ko mas. Why na? Ang pusil to, under na sa custody. Nakuha na to sang ano. Ano nga pusil to? Hindi na to bala naman, nagkaligad na to, why na to yan. Pero mabalaan lang kung ano nga pusil to. Caliber 40. Ti anong bal mo subong kati nung natakpan ka, may ginatudlo nga ikaw to ang nakatiro sa Why ko ya kahimo.
Okay. So gapanindugan ikaw nga wala ka na kayo. Oo, ay. So wala may nagsugo sa imo, wala ka nakagwa sa imong uma kahapon. O ay, gapanguma ko, gapamunya ko sang tanom ko. Pero kilala mo ni ang biktima. Way ko. Okay. Oo. Kay Sir Palma, kay napayag mo nga hindi mo kilala ang biktima, anong imong ginaobra kahapon sa pagtabo sa sining insidente? Gapamunya ko katanom ko. Tapon. Oo. Damo makambal to nga tao nga ara ko. Ang short, May mga nakatato siya. Oo. Halin aga as Oo, sa maghapon. Sinupod mo to sa uman. Ang ano ko man, parente ko man nga nagabuli ka na ko pamunyag. Okay. Ato pa to siya Ari sa di. Ah, Lima kami kina. inupdan niya kadi. Oo. Oo, nakita niya nga bilog nga adlaw, Oo. ara ka dito. Magluwas sa iya, may mga maka-witness pa. Oo, may ara. Oo. Ano may mga pagbalay to? Oo, may ara manug tapas ka mga nagatarapas ka tubot lo. So dito kay gigatiner sa Gapuli-puli man ko hapon sa balay. sa diin. Sa balay namon gid. Sa diin nga barangay. Sa Kairohan. Ha? Sa Kairohan. Okay. So kada saan ko pa lang nagapagtuda sa mga. Adlaw-adlaw gid. Pero natabuan kahapon nga whole day dito ka. Adlaw-adlaw nga tanan ara ko sa uma ko. Oh, kada saan ko lang nagapuli-puli sa inyo. Kada hapon. Okay. Ang hambal Kay Sir Palma, panindugan ikaw no nga ang idi ikaw ang naghimo sa sining pagpanglutang patay sining biktima. Sino pagid ayan ang matumod nimo nga maka-witness nga ti ikaw wala gid man naghimo sa sining krimen. Ang mga tao sa uma to makatudlo nga ara ko. Way ko yan nagahimo sang mga munang abagay. Base sa witness ka nakakita mismo kahapon sir ang may mga resemblance sa imo nga shorts nga nasuksok kag sa imo nga body belt, imo nga panglawason na ano imo diri mahambal? Gaubra ko sang matarong itudlo nya man ya insakto, hindi man kamo magtudlo ka tao nga way kahimo ka sala. Din kagapon sir siklo ikaw. Din kagapon nagaano ikaw? Gapamunyag ko katanom ko. May motorsiklo gid man ikaw sir. May motor ako. Anong motor mo? Rakal nga taas. Oh, ang Honda Click yan. Anak ka bata ko. Okay. Ang Honda Click nga Ara ang itudlo ko na sa mga pulis ang ginsakyan nga dulo ko na ako kaputo nga aga pa na munyag ko katanom ko. mga anong oras kay ginto na gadto sa umama? Mga lasing ko. Sang aga. Oo. Tapos anong oras ka nakapauli na sa inyong balay? Kagabi. Oo. Way na ko kapuli kani dito ko na lang ako nagturo kay lapyo ko kapamunyag. So hasta subong wala ka papapuli sa Way. sa inyong Oo. balay. Insugat ako ka bata o gani kagapon. Iti mga lasing ko. Oo. Ang bako diyan ako to nakuha aga pa ruman ako mamunyag pa ko nakuha to nila ko dihay mahakot takapatdan. Ang motorsiklo ni Honda Click, iyan ni ka bata mo. Oo, anak. Pila edad sa bata mo nga nilalaman mo? 17. Oh, diin na niya subong ang Honda. Aras balay. Oh. Sa balay niyo gid sa Aras bata ginagyan na mo ko ginato. Oo. Tudlo ko mas mga pulis. Oo. Ano, may plate number gid man to? Ang O may ara. nakatakod sa motorsiklo. Oo. Okay. Sa ining biktima sir, makaagi bala ka mo ayan ato bangay akong kaistoryahanay kay tini ka baligya dira sa pala sa Way ko yan. Oh, way ka kagi bakal dito. Way. Way Kaagi siguro pati siyempre lagyan mo makaagi sa dugay na sa dugay na. Kaagi ka man bakal dito. Way. Way gid labay-labay lang abi. Way. Agyan mo lang kay magpapulit ka sa inyo. Okay. So ano ka dugay ka na nga nagatinir na sa uma? Dugay na eh. So nasobra ka sa una sa quarry na medison mo nagsobra ka sa quarry na. Oo, nagabantay ko. Ano ka dugay? Dugay man. Ano ka to? Mga way mat sa katuig. Ano nga madumduman mo pa ano nga tinuod mo? Mga 2017. So 16, no? 2017 ka man na prison ka Oo. Tinga ay na mention nga ganyaan ka prison sa kamo mo. Ginsugo lang ko ay gawadon tanito sang kuan naging prinda to. Iprinda mo tani. Ginprinda nila, igawaron nila ti ginbalik ko bla ginhatag ginsugo ako nga iuli. Iuli Sa manugawad. Okay. So bali ang amo mo na nagabaton sa mga ginaprinda nga pusil mo na. Waya daw gin ano laton tabuan bla nga wet kwarta yang tagiya. Oo, tapos ginbaton sa amo mo. Hindi na to naman pag naman kay tapos nito mga. Hindi para mabalan para at least makatagtiya sa patag mo angot sa kaso mo man ni. No? Ti ano to kuno nang ang amo mo nga ni nagbaton sa ni isang pusil nga inuprinda sa iya. O gawaron tanito sang kuan pero gin-entrapment kami sang ano sang sided jam. Okay. So si NG nakadakot. Oo.
So saan ka gani nga tuig? 2017. Oo. Ano ka matuod ni nga ang short nga kung sa diin na identify ikaw sang witness, amo patanig ko na imong gamiton sa ina. Bigin bilin mo to. Do ang gid dito ko no. Anong maambal mo lang sini? Di paano nga kay way ko galin sa uma. Okay. Sino sir ang makapamatuod nga Mga tao to mga nagaorobra man manugtapas katubo. Ano kalapan Dira sa ang inyo, ginabunyagan sa- niya nga Oo. buyo? Oh, Oo. Pero mga alas 8 sang aga didto ka lang gid ya. dito ko. Oo, ano nang imo makagapon sir mga Pamunyag ko. Ti sir may mensahe ikaw sa pamilya sang biktima nga napatay ay subong ikaw ang ginatulong. Akon limpyo gi ko way ko hinimuan, way ko gahimo kada. Sir, witness ha. kilala mo sir ang witness nga nagtudlo sa imo nga ikaw kuno ang ano? Way man. Pero kilala ka niya sa hayo. Damo sa ngaran ko din sa Pasig nga. Damo man nga ngaran nga parehas nga ngaran ko. Pero hindi mo siya kilala ang nagtudlo sa imo. Hindi. Anong mensahe mo sa iya ni sa nagtudlo sa imo to? Maluoy ka man, itudlo matinsakto yan naghimo kada. Ayaw ko ka pangabuhi ko tinsakto. May mga kabataan ka sir? Oo. Mga kabataan. Wala ka bilog? 3. Magluwa sa kaso mo to sa illegal possession of firearms, may iban ka pa nga kaso nga nakaagi na pusuhan. Oo. Ano nga kaso agad? Para at least makakunuhan man yung mga... Frustrated murder man. Mga ano siya katuig sir? Ang sinilang 2023. 23? Kaya na natabo sa kaso. Dili sa barangay Bitaogan. Bitaugan. Hmm. Oo. Ano natabo mo sa kaso naman niya? Sige, taya naman ko po self mo tinagi daw yung self defense mo na to ako. Tayaan ka. Oo. So, nag-self-defense naman. Ginunaan ko na lang. May pusil ka man sa mo tumasin ko? Oo. Kasi hindi ko pusil. Ang Ako- victim master sa Roselia, kilala mo? Lucilia, hindi. Kasi auto pusil ang ginagamit mo sa may kaso ka. Proceeded murder. Proceeded homicide. Ano rin alam mo gede? Ito rin alam mo. Ate Bombo Champa na batian nato no ang ini nga pahayag sa nga mismo nga suspect nga na arestado o kana arrested sa aton nga Pasig City Municipal Police Station diri kag ti Bombo Champa ginapanginwala gid niya nagpanindugan gid ini nga wala siya ka makahimo sa nga ini nga krimen na Bombo Champa. Alright, kung mag-amo sina ang sitwasyon, ginarespitar man naton ang iya sining statement, ang iya sining iyang pahayag, o galing kiti may witness, sabi nga nakakita sa iya, kuno mo, no? Pero may witness man, ining si Palma nga makapamatuod nga nagtiner siya, bilog adlaw, dito iya sa ila sining uma. So, ang mas maayo sinadira iya nga makahatag karon sa nagakigo sini iya nga mambal naton desisyon kung kuan sila dira ti sa huwes na lang sila sa ano na lang sila tumangay bumbuhana sa west na lang sila tumangay para iya nga ma-desisyonan kung ano ginmamla kag kung sino ang nagasugid sang minatuod. Pero I do believe ipainalom pa na siya sa parapin test mo. Bumuana inang tawag siya ni inang suspitsado. So although hindi man iya conclusive, no, ang ining paraffin test, but isa ina sa mga procedure nga ginapatigayon kung suspitsado ikaw hilabi na sa pagpanglutang bumuana. Amo gid gani Bombo Champ kay ti ano man dako ang iya nga pag-asalig sa iya man nga mga nakakita didto nga may i-provide man sa iya nga witness nga wala sa makahimo sa nga ining krimen nga pagalutang patay sa ining nga biktima sa sablogon na Pasig kahapon nga adlaw Bombo Champ. Alright, may mga information pagkikita diri nga nabaton may kantanan sa pinakaulihi kuno iya nga daw nakadisgusto sining biktima kag ang impormasyon sinadri nga daw kasubong iya nga mayara sang relasyon, no? Siguro magparintianay sa suspitsado kag subong man sa nakabais, no, sang biktima or may konflikto ang biktima sang damlag lang pero ina gina-countercheck ta pagkaron sa aton man siniya nga mga kabombo mga nagapadala diri sa mga impormasyon. So karon ini siya ang ilupot na sa lakapsel sa Pasig City PNP Bumbuhana.
Yes, Bombo Champ, diri lang siya anay sa may sang Pasig City Municipal Police Station agod pa sa mga idalom nga mga investigasyon ti kaangay na lamang sa mga anggulo nga ginasundan man sa kapulisan kung ano ini nga motibo gid man sa iya paglutang patay sa ini nga biktima kahapon nga adlaw, Bombo Champ. All right. Live diri sa Pasig City Municipal Police Station kaupod si Bombo Marisol Benyas, ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat kid Bombo Hana and Bombo Sol Binyas sa inyo dirayad live sa may Pasig City PNP sa sining pagdakop sa suspitsado nga paglutang patay sa isa ka negosyante sang utan sa may Sablogon, Pasig City kagapon sining adlaw. Sanding sa mando ni Mayor Stephen Palmares nga at all cost dapat iyang madakpan ining suspitsado kag pinaagi man sa pag atudlo sang witness nga kilala niya mo sining iya itsura, no? Basta may witness nga nakatudlo kag kun si Police Colonel Clarete pa natabuan sa pagluthang niya, no? Sa aton sini karon nga mga tagpalamati, ang pagluthang sining suspitsado nga ginatudlo sa witness sa biktima. Ti nagakaigo na naiyara na sa bahin karon sa korte kung ano man ang plastada sinadira gira mundial legal sa kung ano man ang plastada sinadira, no? Kay ang pulis naton nagasandig man lang sa statement sa witness nga nagpanindugan nga natumod niya, nakilala niya ang suspect nga nagtiro patay sa negosyante sang utan, pero ining suspitsado nagapanginwala nga ini siya nga nagapanguma kuno nagabunyag sang mga tinanom niya to, tinamnan niya dito sa may ilasin nga lugar kag may mga kopdanan man siya nga makatumod, makapat o rather nga bilog adlaw kagapon ara to siya kagway siya makahalin. Ti sige bantayan tani ang nasambit sini karon iyang kaso man dira but nakabig na ini karon nga case solve ining pagluthang patay sa isa ka negosyante in broad daylight sa may Pasig City. Sa aton sini karon nga mga kabombos. TD Pulse, bantayan nyo dugang sini nga mga informasyon, mga balita sa paray nga pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo. Standby naman kamo sa pagpalayag man sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 10 to 16, 2024. Sa Marso 15, Biyernes, ang Rock Station Band is set to entertain you sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday, manginiinyo, sumugod alas 6:30 sa gabi. Sa Sabado, ang Retro Band ang napunan sang excitement agud ipasundayag ang ila great selection of old songs sa mga adlaw sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 16. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kang iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 17, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo,
We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan sa diin maeksperiensyahan ang pagtaas ang temperatura. Mayara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan ukon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man
nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung hindi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Nag-aabi-abi na naman liwat sa inyo. Welcome sa Tuesday edition. Sa sininga pala tuntunan, today is March 12, 2024. Ari naman kita para nga dugang na naman maghatag sang kalingawan para sa inyo through the stories nga all out gid nga gin-share diri sa aton nga mga letter senders. And how I wish ikaw man dira nga wala pa nakaagi share sa imong mga istorya but is also very interested nga magpadala man mag-share sa imong mga story diri sa KLP. Very easy ang imong himuon. Just write your story the way nga gina-istorya mo lang sa akon or sa amon. And then i-email mo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man kung mas naanad ka nga sulaton sa gihapon, handwritten ang imong mga istorya, pwede gid
So, sulaton mo ina, pungkuan mo, and then sulat mo, kag ipadala mo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radyo, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung medyo malayo-layo ka, and may neighbor ikaw dira, nga pwede mo man malihog, nga mapalabot diri sa estasyon sang Bombo, ang imong istorya, mas nami pagid. Or basi, kung ara ikaw sa probinsya sang Iloilo, kag makapropumasyar ikaw diri sa syudad, bitbita na lang ang imong istorya. Kay lapit man lang kami, diri lang gid kami sa may Mapa Street, Iloilo City. Sige, paabuton ko ha, ang inyong mga istorya dira. Dara na lang ninyo, no? Dala na lang lagaw-lagaw diri sa syudad sang Iloilo. And of course, wala problema sa mga taga-syudad because anytime, parigid nga madulong ninyo ang inyong istorya diri or ma-email. That's the easiest and that's the fastest. Sige, I welcome everyone. Comfortable na kamo dira. Relax na kamo. Ari na ato nga ambahanon para sa inyo, para sa sininga hapon from Steven Nicole Pedro. This is Tita Regine saying hello and welcome sa inyo tanan with this song, Hanggang Kaibigan. Mayong hapon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita.
Hanggang kaibigan Steven Nicole Pedro Orasta, it is now 23 minutes after 2 o'clock. Again, ini si Tita Regine, kag-ari ng aton first story sa sininga hapon. This is the 63rd story of Miss G, and thank you so much sa mga pictures na ginapid mo din ni Miss G. Wow, fascia na fascia. Sa mga hindi, kag nalipat na sa spelling sa fascia, pwede man pink. Dear Tita Regine. Hi, Tita Reg. Kumusta ka na? Kumusta na mga KLP mates ko da? I hope you're all doing well. Maayong hapon lang sa inyo dira. Dihidlaw naman kamo sakon, kay once a month na lang ako nagapadala sulat. Ahay, masako gid abitita, kag napuno na storage ng email account ko nga isa. Pero permi ko gapamati Ang ako ni iga share subong ang about sa pag-get together namon with some KLP lovers nga mga suki mo. Aba, si Iyay. Gamay lang kami tita, pero masadya. I had so much fun with them. With Mia sang Bingawan, Jesusa sang City Proper, Deo sang Putotan, kag syempre, ang paborito kag palangga naton tanan, si Lolo Dencio. Wow! So it happened last month tita, pag birthday ni Mia. Bahaw sa wakas, ang madugay na namon naging drawing na kolora na gidman. Hehe. Kaso hindi kami kompleto, pero sige lang Sa sunod, Lord willing, damo na kami. Na nga magkilit anay. Looking forward nga makita si Student Mom, Inbi, Lolo Erning, Nong Moning, kag iban pa. You know what, tita? I had so much fun spending time with them. Wow! Mia sang Bingawan is very kind. Etchosera. Nga may pagka usisera. Haha, joke lang. Mabuot, sweet kag maalwan. Mami Mi, haha, salamat sa treat. Nabusugid kami tanan. Belated happy birthday. We love you. You look 10 years younger than your age. Si Lolo Dencio naman niya tita. Wow, the heart throb. Kagwapo gali kay Lolo, kataas, kagkabuot sa personal. No, medyo natahap ako magbugno, so pag abot ko, nag-shake hands na lang ako tita, baw. Abi mo, before ko mag-shake hands, no, gusto ko tani mang alkohol, kay basi istrikto bala si Lolo, ha? Kay medyo suplado siya daan magsulat letter. Suplado nga makahalamot. Aha. Lolo Dencio, salamat sa saging. Bauta kanami, kikadako kagalaba, makabulusugid. Na-surprise gid ako tita, nga napahuon ni Mia si Lolo Dencio para nga mag-lunch date upod iban nga KLP letter senders. Si Jesusa, kasadya man, ginautis niya ako. Nagintuan na kami tuya sa higad. Sagi niya ko dayaw nga guwapa. Tiyambal ko, nagmana ako sa iya. Cute. Layo pa siya kitao na iyang lipstick. Ha ha ha. Tapos feeling bagets. Pati Si Deo sang Putota naman niya, tita baw, hipuson, kag daw mahuluyaon. Ngisi-ngisi lang siya, kag magnguri-nguri. Ha ha. Charing lang ma'am. Buot sa iya tita. Pida lang galing. Gamay-gamay iya kaon. Do kaon sang bata. Ambot lang kung nabusog to siya. Abi mo tita? Sang gin-chat ako ni Mia, kag gin-invite nga ma-lunch date upod iban nga KLP letter senders. Na-excited ako. Amo na, nga bisan sakripisyo ko gamay sa tulog, nagkadto gid ako. Kag wala ako kabalo nga birthday gali ato ni Mia. Ba, wala gid siya nanugid. Tano ni ka-prepare man kami something for her. Haha, sunod na lang. Lalami, sunod na lang. Prayers na lang always for you. Nahamuot ako tita sa kaugalingon ko. Kabalo ka kun nga kay may naghatag nga cake halin kay someone nga kilala man namon. Since wala ako idea nga birthday gali ni Mia that day,
ang huna-huna ko para sa akon ang cake. Kay pagkaaga, birthday ko man. Tapos nag-ask si Deo kung sino may birthday. Then nagsabat si Mia nga, birthday niya today. So, gin-greet siya namon. Tapos gin-mention ko man, birthday ko, boss. O, tita, gulpi ako na hampot. Kay nag-assume ako ya. O, di ba? Assume mera si iyay nyo. At least, nakaambit manakit sa pag-blow ng cake. Haha. So, happy na ko to ya. Besides, tanan kami nakatilaw man, namit sang cake. Hindi ka sulumpod. Above all, nalipay gid ako kay happy gid si Mia sa kaadlawan niya. That was one of her best and most memorable birthdays. I'm right, Lola Mi, aren't I? Balik sa amon nga pagkitanay, pag-ubdanay tita. Although, malipot lang ang tinion, amon na spent. I can say, nga nag-enjoy gid kami. Ang feeling, bala tita, the first time namon tanan nag-meet, pero do close na kami or feeling close na naman ako. Well, siguro kay familiar na kami sa isa kang isa. Through sa letters namon nga ginapang-send kay ginabasa mo. Basta tita kanami, nasang feeling nga upod sila. Worth it ang time. Well spent gid. Labi na sa nakita namon nga happy gid ang birthday girl. Tapos wala pa akong nag-amot kay libre niya tanan. Nuhuya mo ko tani, pero sige na lang. Bawi na lang kami sa sunod kaluyan. Amot tita, nagchika-chika kami samtang kakaon lunch. Then after that, nagpicture-picture. Pero labay man akon. Kalaway man to yung sakon sa picture man. As if gwapa gid ba lahaw. Aha, ginapanawagan da gali. Si Jesus, basi nami kuha ko da sa CP mo. Pakisend sa akon, bi madam. So after sina tita, before kami mag-separate ways, beso-beso naman, kaghag. Feeling ko that time, do mga nanay ko sila. Lola kag lolo nga tunay. Ahay, I miss you all. Kabay nga makakita ay kita liwat, good health gid always sa inyo, pati man sa tanan nga letter senders, listeners, kag lovers, kag amuman sa imo tita. Hugs. Tani someday, ma-meet man namon iban nga letter senders ang kahapon lamang program, mga regulars, kag mga new. Saluot ko na lang ni tita, ang mga ganap pag birthday ko last month, wala man ako nag-celebrate tita, kasi may work ako on that day, nag-eat out nang ako, kag nag-picture-picture. Pero nagluto parents ko sa balay. Gamay lang man para may ara man kahit papano. Kay kuno handaan bisan gamay lang kay 30th birthday. Wala man nagamatter sa akon importante, puhi. Baw, salamat gali kay Mr. D sa letter. Effort yarn. Ti makilig na ko. Okay na tani. Okay na. Kaso, why did you have to mention my ototers? Favorite music mo gid lang na pro. Na-appreciate ko to message niya tita. Ari ang pics tita, syempre feeling naman ko feeling artista, kag feeling guwapa. Haha. Sa pics man lang by the way, ligad ang mga background ko to tita. AI to. The real man no? Kung hindi mo gid paghimutadan. Nakakapanlin lang. Charing. So manantener na lang kita anay AI background kay waste time, kag words, maglamierda, kag syada, kundiin. By the way, lamierda and syada nga words mean lagaw sa mga hindi kabalo. Pasensya na miss ko mag-inagi. Ha ha ha. So takop ko na ni tita. Thank you so much sa pagbasa. Miss G loves you. Hugs, kiss lagpok. Wala lang. Na-miss ko lang mag-amo-amo ni Simo. Char, God bless tita. Stay healthy. With love and prayer, Miss G. O, diba? Wow, feeling artista si girl. Yay, do artista ka gidiri sa mga postings mo. Tapos ang imo nga dress, tumitingkad lalo ang imo nga flawless na skin. Maganda, no? Kung in love ikaw. Lalong gumaganda, inspired na inspired. Baw, nagkilita na, nagali ka mo, no? Grabe, gidya ang willpower ni Mia. Sus! May second time around pa. And kung mapisanan si Mia, basi kung mas damo-damo ang iya nga matipon, no? Ay, kasadya lagit sa inyo. Anyway,
Thank you so much, Kid Ha, for sharing kung anong ganap ninyo last month kag sa imo man nga birthday. So belated happy birthday gid sa imo, Miss G. More stories from you, okay? Salamat, Gid. It is now 32 minutes after 2 o'clock. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga pahanamdom. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiency. Sa ating next story, this is from Inbi, sa probinsya sang Iloilo, kag mga backlog to panino, pang Valentine supposedly. Anyway, my dearest, Tita Regine. Mayong hapon to all staff, members of Bombo Radio Philippines, especially sa Imutita, mga lovers, listeners, kakaupod ko nga letter senders ng KLP. Bako na gani kay ina pang Valentine's pa ni, so nag-greet pa siya. Happy Valentine's Day sa inyo tanan. My fellow listeners, I know excited kita to celebrate Valentine's Day in honor of our patron saint of love, Saint Valentine, a famous Roman priest and physician who suffered yet martyrdom during the persecution of the Christians ni Emperor Claudius bangod sa iyang secret support sa Christian marriage. Sa sining nga hapon, gusto ko i-share sa inyo ang isa ka love story. Love story sang akon nga 16-year-old student. Ginahingalanan kay Lynn. Long time ago. 4th year high school siya, section A. During that time, sang isa ka gwapo nga gentleman nga kaedad niya,
Nga ara sa 4th year Section B ang nagpangaluyag sa iya. Wa isang nakahibalo about sa ilang relationship. Bisan ang ilang mga ginikanan, bangod pareho sila nga very secretive. First love ni Lynn si Val, and so with Val, first love man niya si Lynn. Sa ila pagkabatanon, kag sa nagauros-uros nga balatyagon, may mga panahon nga waay gasulod si Lynn sa klase, kag amo man si Val. Diaron nagumpisa ang misteryo sang ilang love affair. Sikreto katama ang ila pagkitaay sa lugar nga waay sang may nakakilala sa ila. Ang amiga lang ni Lynn nga waay na naga-eskwela. Nagpagusto sila kag natuman gid ang isa ka butang nga dapat hindi pa nila pagbuhaton kay naga-eskwela pa sila. Pero waay gid mapunggi kag waay madugayi, nagbunga ang ilang ginbuhat. Tita Regine, igo lang sila nga duha nakagraduar sa high school kag nagbusong si Lynn. Gusto ni Val ipahulog ang fetus, pero nahadlok si Lynn sa Ginoo. Nagproblema siya kung ano niya pagtago ang natabo sa ila ni Val. Tama gid ka estrikto ang ginikanan ni Lynn nga waay siya kaisog sa pag-istorya sang sitwasyon niya. Kag sigurado nga batok gid sila kung mahibaloan nila nga nagabusong siya. Nahasol na siya kag naglisensya nga mapamanila upod sang iya classmate nga matrabaho sila sa restaurant sang iya tiya. Hindi daan gusto ang parents ni Lynn, pero nagpamilit gid siya sa rason nga moobra siya sa adlaw kag maeskwela sa gabi. Pigado man ang ilang mga buhi, kay nag-eskwela pa sa college ang iya magulang nga lalaki. Hasta nga gintugutan na lang siya sang iya mga ginikanan. Pero likom sa ila ihibalo, may ginkasugta na gali sila ni Val nga mailop na lang kag mag-live-in. Kanami isang ila plano nga malakat na sila sa sunod adlaw. Kag didto lang sila magkitaay sa terminal sang bus. Tama gid kadugay ang paghulat ni Lynn kay Val sa terminal, hasta nahapunan lang waay sang Val nga nag-abot. Ginkulbaan siya, naglain ang iya pamatsyag, kag nalipong. Maayo, nag-abot si Angel, nga amiga ni Lynn sa terminal, nga nangompra para sa iya nga mini grocery store. Ginsugat siya ni Tino, iya tiyo sa terminal, kag ginkarga sa ila tricycle ang iya mga dala. What a blessing in disguise! Nasiplatan niya ang isa ka babae nga ginatarabangan. Ay abaw tita, nakibot gid si Angel nga si Lynn gali ato nga babae. Iya dayon king kadtuan kag buligan ginpa-inhale sang okay, sa mga nagakalipong na bla. Kag ginpainom sa lukewarm water hasta nga naumpawan siya. Swerte gid nga nabuligan ni Angel si Lynn sa terminal, kag ginhagad na lang niya nga ma-overnight sa ila balay. Nagpasalamat si Lynn kag nagupod kay Angel, kag didto niya ginpautwas ang iya kahimtangan nga ginpalaom lang siya ni Val nga waay hinambalan. Daw hindi makapati si Angel kay kabuot man kay Lynn ngano nabiktima siya ni Val. Naghibubunot siya nga nagiistorya kay Angel sa presensya man sang iya nanay. Daw mahikog kuno siya nga waay pag-unong si Val sa iya. Kag daw tinublok ang dughan ni Tino pagkabati niya sang balita. Dako gid ang kaluoy niya kay Lynn nga tama kasakit ang iya nga paghiribion. Gwapa si Lynn nga na-attract dayon si Tino sa una pa niya nga pagkakita. Samtang si Val sa pihak nga bahin hindi man makatulog paghuna-huna kay Lynn, pero nangibabaw gid ang iya kahadlok mag-atubang sang responsibilidad kay waay pa siya trabaho. Apisar nga dako man ang iya nga paghigugma kay Lynn. Balikan naton ang reaction ni Tino. Waay gid siya mahimutang, nagfrangka siya, lisensya diretso sa iya magulang, nanay ni Angel, nga naluya gid siya kay Lynn, kag residido siya
sa pagbangon sang dungog ni Lynn, sa pag-atubang sang katungdanan bilang amay sang ginadala ni Lynn. Anyway, hindi man mahalata, only God knew about it, kag sila lang. Na-stress si Lynn, kag nagmasakit, kag inserbisyohan siya ni Tino. Nag-istorya sila nga apat parte kadiang nga bagay. Hindi magsugot si Lynn, nahadlok siya, base pahilakon naman siya. Paasahon, no? Pahilakon. So nagpromise si Tino nga hindi na niya mahimo sa iya ginahigugma. 10 years older si Tino kay Lynn, kag may stable job na. Nasalbar ni Tino si Lynn sa iya gin-attempt nga maghikog, kag namati man sa laygay ni Annie, nanay ni Angel. Gusto kag boto man sila kay Lynn para kay Tino, kay ila nakita nga mabuot, mapisan, kag mapinalanggaon siya kay Tino. Palangga gid ni Tino si Lynn, kag ang iya bag-o ginbunag, lalaki nga lapsal. Ginkabi gid ni Tino ang bata nga iya tunay nga anak. Nalipay gid si Lynn sa luyo ni Tino until nga nalimtan na niya si Val nga naguba sang iya nga puturo. Maayo lang kay nagsanto anghel si Lynn sang iya true friend nga si Angel kag ni Tino. From that moment, nagplano sila mabakasyon sa ila ni Lynn, dala ang bata, upod si Tino para sila magpakasal. Magpasalamat kay Lord sa ila malipayon nga pag-upod sa pagpangabuhi. Hence, sa sobrang pagpakigaangot ni Lynn, kag himpit nga pagpangamuyo kay Lord, na surpass gid man niya ang mga pagtilaw sang kapalaran. Prior sila nagkakilala ni Tino, her savior. Natuman gid ang ilahandom sa pagpakasal sa masinadyahon, kag ang pag-blessing sang pare. Tapos ang wedding ceremony, ginhatag ang bata sa ila bilang bouquet, dungan ang baptismal. At the end, her name Lynn, in the center, connecting Val and Tino, signified Valentino, the name of their son. Wow, grabe nga combination, no? So, salamat kay Tita Regine sa imong pagbasa sa niya episode. More power again sa imong program, and may God bless you and your family. So, with my fellow KLP lovers and listeners, lovingly yours, in B of Iloilo Province. Grabe gid mag-plus star ang universe, no? Nga magkita ay ang banas ni Tino kag ni Lynn, kag siya gid ang mangin savior ni Lynn sa iya nga sitwasyon kung sa diin pinalagyuhan siya ni Val. And then ang anghel ano nga resulta sa ilang paghigugmaanay ni Val, amo si Valentino, combination sa ngalan nila nga tatlo. Si Val amo ang real father, si Lynn ang mother, kag si Tino amo ang nagsalbar sa kay Lynn sa dako nga kahuy-anan nga naghigugma sa kay Lynn kag nagbaton gid sa baby bilang iya man nga kaugalingon nga anak. After all, no, in the end, nagapangibabaw gid ang kaayo sa aton nga Ginoo kag naplastar sang maayo ang sitwasyon ni Lynn. So kabay nga naging very happy gid sila. And we do not know what happened sa kay Val. Tani nagka-family man siya nga iya, kag naging happy man siya, and kabay gintagaan siya chance ni Lynn para nga makilala man ang ilang bata. Inbi, salamat gid sa imong pag-istorya naman diri sa aton. This beautiful love story ang imong share sa amon sa sininga hapon, naglingaw gid sa amon sa matuod. Magabalik ang KLP mga kabombo pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sudok kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017. Kung magabutantak ng alas 3 sa hapon, I know hindi taman ni matapos ang sulat ni Lola Neni of the Iloilo City, but luyago siyang suguran. Para kung until diin lang kita nga makalabot, sugpunan ta na lang tomorrow. Probably, boss na naton chiming nga matapos. But anyway, since we still have time, suguran naton. This is from Lola Neni of Iloilo City. Dear Inday Regine. My greetings to all KLP lovers, contributors ng imo banto nga programa sa makatapos ang Bombo Radyo kag ilibinigid sa imo. Maayong hapon kag oras. Padayunon ko ang pag-share sa akong nga personal experiences sang kamina ni Mr. E. Abi ko, lahog-lahog lang ang akong pagsabat sa iya kay 2 weeks from then on will be a long summer vacation. Kag hindi na kami magkita ay. I treated him only as my brother friend. 2 weeks before sang akong nga graduation, masako na ako preparar para sa akong kinahanglanon. Like, pagpaparlor for our photo shoot para sa among nga annual yearbook, pagpangita sang rentahan nga toga, kag pagbakal sang akong nga graduation dress. Amo man na nga tabid-tabid sa akon, kay wala na sila klase. Daw siya pa ang excited sa akon. Nag-attend man siya sa akong nga graduation. After graduation, we parted ways. Nagpauli siya sa ilang hometown, kag ako amo man. The whole month of May, wala na kami communication. Nag-focus ako sa pag-self-review for the competitive exam.
Sa first week of June, gin-release ang result of the exam. Luckily, I was one of the first batches of 100 applicants to be hired. Instruction was to wait for the advice. Last week of June 1966, ginsugat ako ni Mr. E para mamiesta sa Ilabanwa. Ang siling niya, nga ipakilala ako sa iya family. Hindi ako mag-upod sa iya. Ano ini? Tuod-tuod na ang feeling niya sa akon? Ang siling niya, Nene, grabe ka man iya. Nag-summer job ako para bongga ang preparation sa pag-abot mo. Amo ini ang rason nga wala ako kapamasyar sa imo. Kung hindi ka magupod, di rin na lang ako mastay sa imo. In short, sa iya pagalungay kay nanay, nagpasugot ako sa kondisyon nga hindi kami magdayon sa ila. Dito kami mastay sa best friend sa magulang ko sang college sila. Pag-abot namon, madamo ang mga tawo nga nagatan-aw sang Parade of Muses kag ila Fiesta Queen. Ginhapit niya anay kami sa ila balay para magmerienda. Ginsugat niya ang iya mama sa tiyenda kay nagdekorar sila para sa evening affair. Gipakilala kami sa iya mama kag dayon siling ni Mr. E nga sa tiya nila kami madayon. Wala magpasugot ang mama niya for security reason. For your eyes only lang na diha nga bahin Tita Regine. Okay. So, nagstay na lang kami sa ila. Nahadlok man kami nga kaunon sang blank. Sang gabi, ginlibot niya kami sa ila plaza. Kay didto makita ang mga rides ka games. Ginhatag niya ako nga masakay sa Ferris wheel. For experience, nagpasugot ako. Duha pa lang kalibot ay naglingin ang akon ulo, kag nagapalang lapsi ako. Ginsan niya ang operator nga manaog kami. Pagkaaga, madamo ang ila bisita. Bongga ang ila handa. Kada abot sa bisita, ginapakilala ako ni ma'am, bali ang mama ni Mr. E, nga girlfriend sang iya bata. Bado makupos ako sa kahuya. Sa manog lunchtime na, naglisensya si Mr. E sa akon, kay ginapasugat siya sang iya tiya, nga may bisita sila halin sa Negros, nga nag-abot, kag ginapangita siya. Ti, hasta lang kay tidiri anay. Sa sulat ni Lola Neni, isang Iloilo City. Lola Neni, call ka lang dyan, ha? Balikan ko kita ang mga letter tomorrow. For the meantime, again, ang akon nga pag-imbitar sa inyo tanan dira. Ululupod kita sa paglingaw-lingaw sa mga istorya. Please provide us stories para sa sininga program. So that sa aton nga every afternoon nga pag-urup danay, madamo kita sa mga istorya nga mapamatian. So paki-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Isulat, ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I wish to receive lots and lots and lots of letters from you, especially sa mga wala pa nakaagi share diri sa KLP. Mga kabombo, magasunod na ang inyong mga paborito nga drama after sang kahapon lamang program. Tuyang Ermitania, Provincial Jail, and Dear Diary. Maraming salamat sa inyong pag-upod sa akon today. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.